Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Abril 2, taong 2025. We only have 40 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, Philippine Humanitarian Team sinimula na ang kanilang trabaho dyan sa Myanmar para naman sa 2 linggo na kanilang misyon. Si Vice President Sara Duterte nilinaw na hindi siya sinisi ni former President Rodrigo Roa Duterte kung bakit ito nakulong at maging ang pakikipagtandem niya kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. noong 2022 elections. Postal voting tuloy na sa bahagi ng Myanmar kahit nagkaroon ng napakalakas na lindol. Pati ng internet voting isasagawa sa Thailand. Kasunod yan ng epekto ng kalamidad. At sa ating international news naman, World Health Organization inaming kinakapos ng pasilidad para sa apektado ng Myanmar quake. Samantala ang United States inaprobahan ang $5.58 billion sale ng F-16 fighter jets para sa Pilipinas. Sa ating balitang palakasan, ang Indiana Pacers pasok na sa 2025 playoffs. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Siniguro ni Northern Luzon Command Commander Lieutenant General Frenil Buca ang patuloy na paggampan o pagganap ng tungkulin na protektahan ang area of operation nito o ang kabuuan ng Northern Luzon. Kasabayan ang ika-38 anibersaryo ng Northern Luzon Command at siniguro ng 3-star general na mananatili ang naturang command na magbabantay sa buong nasasakupan nito mula sa Central Luzon hanggang sa pinakadulong isla ng Pilipinas sa Hilagan Luzon. Sakop ng naturang command ang malaking bahagi ng West Philippine Sea, Luzon Strait at Eastern Seaboard ng ating bansa na kinapapaluban ng Philippine Rise at ng rehiyon ng Central Luzon, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Ilocos Region. Ayon pa kay General Buca ay buong suporta ang bawat miyembro ng Northern Luzon Command kasama na ang mga mamamayan sa Hilagan Luzon sa pagnanais ng pamahalaan ng Pilipinas na mabantayan ang buong teritoryo nito mula sa iba't ibang hamon tulad na lamang ng insurgency at pagtugon na rin sa mga kalamidad, forest fire, maritime dispute at maraming iba pa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Lieutenant General Buca. Northern Luzon Command is the bantayog ng katatagan or monument of resilience. We embody enduring strength and perseverance with the profound ability to overcome numerous adversaries including storm, flood, forest fires, earthquake, maritime dispute, and many more. These adversaries challenge our resolve. But here we are, continuously proving that we are brave. Bahagi yan ang pahayag ng pinuno ng Northern Luzon Command. Iginit pa ng Armed Forces of the Philippines Chief of Staff naman na si General Romeo Brawner Jr. na malaki ang ginagampan ng tungkulin ng Northern Luzon Command sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa buong Northern Luzon. Nagawaan niya ng naturang command na lansagin ang mga malalaking insurgency groups na nakabase dito sa mga nasasaklaw ng kanilang panig at tuluyang napasuko ang nalalabing mga miyembro ng mga armadong ito. Nagagawa rin ng command na makapagsagawa ng pagpapatrolya sa maritime domain ng Pilipinas sa kabilaya ng mapanganib tulad na lamang sa West Philippine Sea, Philippine Rise, Luzon Strait at karagatang saklaw ng Batanes at maraming iba pa. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. A while ago, you have been able to dismantle not one, but 2 regional party committees. And aside from that, you have also dismantled sub-regional party committees, guerrilla fronts, horizontal platoons, vertical platoons, and other organizations
of the CPP, NPA, NDF. You haven't just diminished their numbers, you've built communities where hope thrives, where families can unite in safety, and where children can dream without fear. Yun po ang talagang napaka-importante, that we have the communities in our minds. No? It's not just about finishing the war, finishing our enemy, but really allowing our communities to flourish. Bahagi yan ang mga pahayag ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. Ayon pa kay Bronner, ang Northern Luzon Command ang nagsisilbing frontliner ng Armed Forces of the Philippines sa Hilagang Luzon. Hawak ang napakalaking tungkulin at papel sa pagbabantay sa buong Northern Territory ng ating bansa. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. Your relentless pursuit of peace is a narrative of triumph that should inspire us all. Furthermore, your dedication to territorial defense operations has positioned NOLCOM as a formidable shield against external threats. In fact, NOLCOM is our frontliner here in the Northern Hemisphere. Dagdag pa yan ng mga pahayag ng pinuno ng Sandatahang Lakas ng Bansa, si General Romeo Bronner Jr. Samantala, dumating na sa Naypyidaw, Myanmar nitong Martes ang unang batch ng 91 na kataong Philippine humanitarian team upang magbigay ng tulong sa mga biktima ng lindol na kumitil ng mahigit 2,000 buhay at sumugat naman sa halos 4,000 iba pa. Ayon sa Office of the Civil Defense, lumapag bandang 1:00 ng hapon ang dalawang C-130 aircraft. Sakay ang 58 miyembro ng Philippine Interagency Humanitarian Contingent matapos ang refueling stop sa Thailand. Ang natitirang 33 miyembro ay darating naman ngayong araw. Pinangunahan ni Lieutenant Colonel Erwin Diploma ang team ay binubuo ng mga tauhan mula sa Militar, Bureau of Fire Protection, Metropolitan Manila Development Authority, Department of Health, Department of Environment and Natural Resources, Office of Civil Defense at iba pang sektor. Ito ay isa din sa mga 52 na World Health Organization Certified Emergency Medical Teams sa buong mundo. Ayon kay Dr. Maria Ivy Mendoza ng Eastern Visayas Medical Center, isang Yolanda survivor, ang pagtulong sa Myanmar ay isang paraan ng pagbabalik ng kabutihan sa ating bansa at sumusuporta sa Pilipinas noong 2013. Pinasalamatan ni Office of Civil Defense Undersecretary Ariel Nepomuceno ang team at binigyan diin ang diwa ng ASEAN Solidarity. Samantala, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ang deployment ay hindi lang para tumulong, kundi paghahanda rin sa mga hinaharap na sakuna sa Pilipinas. Sa mga karagdagan pa nating balita, hinihintay na lamang ng Philippine contingent ang ibibigay na assignment sa kanila kasunod ng tuluyang pagdating doon sa Myanmar upang tumulong doon sa malawakang search and rescue operation at retrieval operations na rin kasunod ng 7.7 magnitude na lindol na tumama kamakailan. Bagamat nandun na sila at nagsimula na ng kanilang trabaho, may mga signal umano kaya naman ay direktiba na magagaling mismo sa ground commanders na siyang nangangasiwa ng naturang operasyon. Ayon kay Office of Civil Defense spokesperson Attorney Chris Bendijo, kinakailangan na maging organized at maayos ang kooperasyon sa pamahalaan ng Myanmar upang maging mas madali ang kanilang operasyon. Batay nga sa feedback mula sa Philippine contingent, mayroon ding iba pang team mula naman sa ibang mga bansa ang naghihintay ng go signal upang agandang makapagsimula ng kanilang operasyon. Pagtitiyak pa ni Bendijo, ang Philippine contingent ay binubuo ng mga eksperto tulad ng mga medical professionals at mga search and rescue experts na tiyak na makakatulong ng malaki sa malawakang operasyon. Samantala, wala pang impormasyon na inilalabas ukol naman sa kinaroroonan ng 4 na Pinoy na una nang napaulat na nawawala kasunod ng malakas na pagyanig sa naturang lugar. Ayon nga kay Attorney Bendijo, bagamat naroon ang contingent ng ating bansa, hindi agad makakakilos ang mga ito upang hanapin ang mga nawawalang Pinoy dahil kinakailangan ng mahigpit na koordinasyon sa host country. Bahagi ito ng One Asian, One Response Policy ng mga bansa na nasa ilalim ng regional organization. Sa ilalim nito mga kabombo, magpapadala ang mga member countries at neighboring countries ng kanilang mga team
at contingent sa isang bansa na nakakaranas ng mabigat na kalamidad. Gayunman, hawak pa rin ng host country ang operational control at hindi pwede na idikta ng visiting contingent kung ano maaari nilang tutukang gawin sa naturang lugar. Sa karagdagan pang impormasyon, nilinaw ng Office of Civil Defense na mataas na rin ang level ng kahandaan o readiness ng Pilipinas sa mga malalakas na lindol. Paliwanag ni Office of Civil Defense spokesperson Attorney Chris Bendijo kung sa aspeto ng response o pagtugon sa mga malalakas na lindol, nakahanda ang Pilipinas gamit ang mga akmang estratehiya. Inihalimbawa ng opisyal ang regular na nationwide simultaneous earthquake drill na isinasagawa ng bansa kung saan ang laging senaryo ay malalakas na lindol, mahigpit na interagency coordination at matataas na kalidad ng mga kagamitang maaaring gamitin. Kabilang dito ang mga life detecting system, lifting bags at iba pang teknolohiya na kasama na rin sa ipinadala sa Myanmar, dala ng Philippine contingent. Gayunpaman, sa ibang aspeto anya ay kailangan pa ng mas malawak na compliance. Inihalimbawa ito ang pre-disaster preparedness na sumasaklaw sa katatagan ng mga gusali at mga pasilidad sa bansa. Dito ay nangangailangan pa anya ng mas mahigpit na compliance sa building code ng bansa upang masigurong ang mga building ay matibay at kayang sabayan ang malalakas na lindol. Inihalin tulad ng opisyal ang posibleng paggamit ng duck, cover and hold technique na laging itinuturo sa mga earthquake drill. Anya, bagaman na halos lahat ng mga Pilipino ay pamilyar sa naturang estratehiya, mahihirapan pa rin isagawa ito kung ang mga gusali mismo ang unang bibigay sa oras ng kalamidad. Say response readiness, we can arguably say that we are prepared for that. We've conducted our nationwide simultaneous earthquake drills. Our interagency coordination has been stronger than ever. We've invested in technology, the ones that we've sent also in Myanmar, life detecting systems, our chlorinators, our devices, our lifting bags. So in terms of preparedness, as to that aspect of response readiness, we have achieved already a certain level of preparedness. Inyong napakinggan si Office of Civil Defense spokesperson Attorney Chris Bendijo. Karagdagan pang balita. Hindi nirerekomenda ng Department of Foreign Affairs na isama pa yung mga kaanak ng dalawang overseas Filipino workers na nawawala matapos ang malakas na lindol na naitala sa Myanmar nitong Marso 28. Sinagot ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega ang kahilingan ng mga magulang ni na Edsel Jess Adalid na makasama sana doon sa rescue team ng ating bansa na lumipad patungo dyan sa Myanmar bago ang pagsapit ng madaling araw nitong Martes. Si Edsel mga kabombo at ang kanyang asawa na si Alexis Gale na kapwa nagtuturo sa Mandalay International School of Acumen ay dyan ay nakabilang nga doon sa mga hindi pa rin natatagpuan hanggang sa mga panahon ito matapos ang malakas na lindol batay sa data ng Department of Foreign Affairs. Ang unang batch ng rescue team ay umalis mula sa Villamor Air Base sakay ng isang C-130 aircraft noong Martes ng umaga habang ang ikalawang batch naman ay sa susunod na araw. At nang tanungin tungkol naman sa kahilingan ng mga magulang ni Edsel, sinabi ni De Vega na hindi niya nirerekomenda ang naturang hakbang dahil nga sa sitwasyon doon. Dagdag pa niya na ang Department of National Defense ang siyang nangangasiwa sa pagpapagawa o pagsasagawa ng rescue operations ng kanilang mga personnel. Ayon pa sa militar ng Myanmar, umaabot na sa mahigit 2,000 ang naitalang mga nasawi habang 3,900 naman ang nasugatan dahil sa 7.7 magnitude na lindol batayan sa ulat ng mga ahensya doon. Samantala, tinatayang nasa 270 katao naman ang nawawala matapos ang trahedya ayon pa sa pahayag ng hunta dyan sa Myanmar. Kuha rin tayo mga kabombo Star Nation maya-maya sa ilan pang mga update and development. Itong Office of Civil Defense siginiit ang pangangailangan na makapagtayo na ng evacuation centers sa mga lungsod at munisipalidad. Samantala sa iba pang mga balita, Bombo Dennis. Ako muna
muna tayo dyan sa Senado. Itong si Senator Ejercito, hindi raw kontento dun sa mga hakbang ng itong ilang opisyal. Nagkakaroon kasi ng tensyon sa pagitan ng pulis at ng opisyal ng Metropolitan Manila Development Authority. Pero natutuwa naman daw sila doon sa hakbang ng Metropolitan Manila Development Authority at kanilang sinusubaybayan itong pagdisiplina sa mga opisyal at tauhan ng naturang ahensya. May balita si Bombo JC Galvez. Kontento si Senator Javier Ejercito sa ginawang aksyon ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes sa isang MMDA officer na namahiya umano ng isang pulis na nasita sa pagpapark ng motorsiklo sa sidewalk. Tinawagan niya siya ni Artes at nangako na iimbestiga ng ginawang aksyon ni Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go. Sa isang video, makikita na pinagagalitan ni Go ang isang pulis sa Anonas, Quezon City dahil sa pagparada sa bangketa. Ayon kay Ejercito, kailangan madisiplina ang opisyal kundi man ito matanggal sa pwesto. Tila lumalabas daw kasi nahabol ni Gong views sa pag-vlog at tumaas na itong matapang at arogante sa video. Pasaring pa ng senador, mag-vlogoy na lamang daw Go at hindi na babagay sa kanyang trabaho. Banat pa ng senador, tila trying hard na ginagaya ni Go si dating Task Force Special Operations Chief Bong Nebria. Gayunpaman, sinabi ni Ejercito na walang problema sa kanyang ginawang paninita ni Go at ayos ang trabaho niya, ngunit hindi raw kinakailangan ang mga taong argante at tila umaabuso sa otoridad o kapangyarihan. Ako naman siya that they will take action and baka suspindihin muna ito pansamantala si Gabriel Go. Ako sa akin, mukhang hindi siya bagay sa trabaho to. I think he's trying hard to imitate or outdo Colonel Bong Nebria. Si Bong Nebria may stature Ito wala kailangan madisiplina ito. We don't need people like this. Okay yung trabaho niya. Walang problema. No? Yung ini-implement talaga yung batas, kailangan natin yung mga ganon. Kaya lang, we don't need people who are overbearing and parang abuse of authority na ito. No? Kung makikita mo yung mga videos niya. So, dapat mamili si Mr. Go kung gusto niya maging MMDA official or girl, di ba? Mukhang for the abuse lang siya Una rito, nag-issue na ng show cause order ang MMDA kay Go matapos na naging asal nito sa naging clearing operations kung saan sangkot ang isang opisyal ng pulisya. Kasunod nito, tiniyak ng ahensya na mananatili silang tapat at sisiguraduhin dadaan sa tamang proseso ang naturang issue at kung mapatunayang totoo ang mga aligasyon ay papatawa ng mga kaukulang disciplinary actions ang sangkot na opisyal. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inamin ng World Health Organization na ang kanilang mga pasilidad ay kinakapos na dahil sa dami ng pasyente at marami ang nasira o limitado ang operasyon dahil maging ang mga healthcare workers at kanilang pamilya ay biktima rin ng sakuna. Kulang na rin ang bihasang rescue teams kaya't hamon ang operasyon sa kabila ng tulong mula sa mga international groups. Malubha naman ang pinsala sa mga infrastructures sa Sagaing Township kung saan halos isa sa bawat 3 bahay ay gumuho ayon yan sa lokal na mga rescue teams. Nakakaranas din ng kakulangan sa pagkain, malinis na tubig at gamot sa Sagaing at mga karating bayan dahil paubos na ang supply. Marami ang nawalan ng tirahan at dahil sa matinding init, mataas ang panganib ng heat stroke lalo na sa mga matatanda at mga bata. At sa iba pang impormasyon, mga kabombo Star Nation, inaprobahan ng United States Congress ang $5.59 billion sale ng F-16 fighter jets para yan sa Pilipinas. Ginawa ng Amerika ang naturang hakbang sa gitna ng inaasahang strategic partnership ng United States sa pangunahing kaalyado nito sa Southeast Asia na may dispute sa China. Kabilang sa proposed sale ay ang 20 o 20 F-16 jets na gawa ng Lockheed Martin Corporation kasama ang iba pang mga equipment gaya ng missiles, radars at spare engines.
Sakaling maisapinal na ito, sinabi ng US State Department na inaasahang magpapalakas pa ito sa seguridad ng Pilipinas na isang strategic partner ng Estados Unidos na patuloy na gumagampa ng mahalagang papel sa pagtataguyod ng political stability, kapayapaan at pag-unlad sa ekonomiya sa Southeast Asia. Nauna na ngang nag-request ng Pilipinas para sa pagbili ng iba't ibang klase ng aircraft at equipment kabilang ang 16 na F-16C Block aircraft, 4 na F-16D Block aircraft at mga makina, radars, missile launchers at iba pang equipment na nagkakahalaga ng kabuuang $5.59 billion. Kung na tayo ng mga karagdagan report, yung postal voting tuloy yan sa bahagi ng Myanmar at internet voting isasagawa naman sa Thailand. Kasunod ng naranasan na 7.7 magnitude na lindol ayon sa Commission on Elections. May balita si Bombo Isa Cotoner. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ipagpapatuloy ng komisyon ang pagsasagawa ng postal voting sa bansang Myanmar. Gayun din sa Thailand, itutuloy pa rin nila ang internet voting kasunod dito ng malakas na lindol na tumama noong linggo. Dagpa niya ang naging desisyon nito ng poll body ay dahil sa mga pasang Amerina sa bansang Myanmar at Thailand. Sa postal voting na gagawin, ipapadala ng poll body ang balota sa mga overseas voters sa Myanmar. Pagkatapos, kailangan itong ibalik sa embahada dahil sabay-sabay itong i-feed sa automated counting machine na witness ang iba't ibang representatives. Kaugnay nito, inihahanda na rin ng komisyon ang mga makina at balota na ipapadala sa urang bansa. Abril 4 na sisimula pagpapadala ng mga ito nationwide at pati na rin sa ibang bansa. Isa ang Myanmar sa mga posts na gagamit ng automated counting machines sa pagboto. Tinatayang nasa 378 overseas registered voters ang nasa bansa. Kaugnay nito, tiniyak ng embahada ng Myanmar na walang problema pagdating sa mga emplwa na pagdadausan ng pag-feed ng mga balota. Samantala, ang Thailand naman ay tuloy pa rin kauna-unahang pagkakataon na internet voting ngayong eleksyon. Kaya naman patuloy rin ang paghimok ni Garcia sa overseas registered voters na magpa-pre-enroll na sa online voting. Kasalukuyan ng nasa mahigit 18,000 ang naitatala ng poll body na nagpapa-pre-enroll. Kaugnay nito, tinatayang nasa 8,203 na mga overseas registered voters ang nasa bansang Thailand. Sa Myanmar po ay maliwanag na po doon, postal voting po tayo. Papadala pa rin namin yung ating mga kababayan. May 300 lang po sila, 320 kung hindi tayo nagkakamali. And therefore, hindi po internet voting ang ating pong papatupad doon, kundi postal voting. Nakausap na po natin ang embahada ng Myanmar, ng Pilipinas sa Myanmar at sinabi wala naman problema sa infrastruktura, sila naman ay maayos ang kalagayan, properly accounted ang mahigit 300 ng mga Pilipinos na naandun sa Myanmar. Sa Thailand po, wala naman din tayong problema, mahigit 8,000 ang ating pong mga botanteng kababayan doon, and therefore tayo po ay mag-internet voting pa rin sa kanila. Bagamat paminsan-minsan, sinabi nila meron pa rin silang nararamdaman ng mga aftershock doon sa lugar na yan, but just at the same time, stick pa rin tayo sa kung ano talaga yung dapat na paraan. Bagaman nagkakaroon pa rin ng mga aftershocks at patuloy pa rin ang pagre-rescue sa bansang Myanmar at Thailand, tiniyak ng Commission on Elections na matutuloy ang pagsisimula ng halalan ng mga naturang bansa sa Abril 13. Sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa Davao 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Si Vice President Sara Duterte nilinaw na hindi siya sinisi ng ama nitong si dating Pangulong Marcos o si dating Pangulong Duterte kung bakit ito nakulong at maging ang pagkikipagtandem niya kay Pangulong Bongbong Marcos noong 2022 elections. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Nilinaw ni Vice President Sara Duterte na ni minsan ay hindi siya sinisi ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit ito nakakulong ngayon sa ICC o International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Sa isang interview matapos niyang bisitahin ang kanyang ama sa detention facility kahapon, tinanong ang pangalawang Pangulo kung sinisisi ba siya ng nakatatandang Duterte dahil nakipagtandem siya kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong 2022 elections. Ayon kay VP Sara, ni minsan ay hindi siya sinisi ng kanyang ama. Anya sinabi raw noon ng dating
Pangulo na hahayaan silang magdesisyon sa sarili nila at gumawa ng sarili nilang kasaysayan sa bansa. Ever since, wala siyang sinabi sa akin na ganyan. Even when I ran for Vice President, ma'am, wala naman talaga sinabi. Sinabi lang niya, hindi na ako sasali dyan. Kayo nang magdesisyon yan. Naninisi? Never. Kasi I always remember him. I don't know, kid, with you, but I always remember him when I was growing up. He would always say, you make your own history in this house. Kaugnay nito, muling iginiit ng Pangulong Pangulo na may takot pa rin siya sa seguridad at iuwi sa Pilipinas ang kanyang ama. Pero kagustuhan daw ng nakatatandang Duterte na bumalik ng Pilipinas at wala sila magagawa kundi sundin ito. Sa ngayon may naantay na lang daw ang Pangulong Pangulo na isang dokumento bago umuwi ng Pilipinas. Inaayos na rin ang dokumento ng dalawa pa nilang lalaking kapatid para magkaroon sila ng salitan sa pagbisita at pagbabantay kay former President Duterte. Matatanda na nagpasalamat pa si VP Sara kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil nagkaroon ng pagkakataon na magkaayos sila ng kanyang ama at magkalapit ang kanilang pamilya kasunod ng mga hamong kinakaharap nila ngayon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan report, ang Department of Agriculture balak daw isabak doon sa House Quinta Committee hearing ang mga retailers na hindi talaga sumusunod ito sa maximum suggested retail price. Alamin natin ang balita mula kay Bombo Bea Pinisa. Balak ngayon ng Department of Agriculture na isabak sa kinta hearing ng Kongreso ang mga retailers na nananatiling matigas ang ulo sa pagsunod na itinakdang maximum suggested retail price kung patuloy na magmamatigas ang mga ito. Batay kasi sa datos ng departamento, nasa 30% pa rin ang bilang ng mga retailers na sumusunod sa ipinatupad ng maximum suggested retail price, lalo na sa mga produktong baboy. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., balak nilang hilingin kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na imbitahin sa committee hearing ang mga retailers na nagmamatigas pa rin at hindi susunod sa itinak ng MSRP sa mga karne ng baboy, lalo na kung nakikitang kakailanganin nito. Support. Yung mga ayaw sumunod support, baka mag-request kami na kay Speaker Martin Romualdez na ikintakom sila kung kinakailangan para mapasunod natin talaga. Anya, ito ay para tuluyan ang mapasunod ng ahensya ang mga retailers at ipatupad kung ano ang kanilang napag-usapan sa mga naging dialogo na naganap sa tanggapan ng Department of Agriculture bago pa man ang mismong implementasyon ng MSRP sa mga naturang produkto. Ani pa ng kalihim, disappointed anya ang kanilang panig dahil sa pagsuway ng ilang bahagi ng industriya sa napag-usapang presyo. Pinagtrabahuhan kasi at talagang inusisa din anya ang mga isyu na kaakibat ng itanilagang MSRP sa mga produktong baboy, kaya naman panawagan ni Tio Laurel sa mga pork stakeholders kung may napag-usapan sana ay agad itong sundin at huwag na sanang umabot pa sa punto na magkakasampahan pa anya ng reklamo dahil lamang sa mga naging paglabag. I'm disappointed dahil may usapan Sa akin, di ba, tayo mga magkakakilala, we work together in the industry. Pag may usapan, dapat sundin ang usapan. Yun lang naman Pag hindi sumunod, bahala na. Nagsagawa namang muli ng dialogo ang departamento kasama ang ilang bahagi ng pork industry para talakayin ang mga dahilan kung bakit hindi pa rin sumusunod ang ilan sa napag-usapang presyo. Layo ng pagpupulong na alamin kung saan nga ba sa industriyang ito ang pinakadahilan ng issue sa presyo at nang mabigyan agad ito ng resolusyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, habang kakaumpisa pa lang ng trabaho ng Philippine contingent doon sa Myanmar, naghahanda na rin na bumiyahe ang ikalawang batch ng Philippine contingent patungo pa rin sa naturang bansa ngayong araw na ito para tumulong doon sa pagbibigay ng disaster response at humanitarian assistance. Ayon yan kay Health Secretary Teodoro Ted Herbosa. Ang ikalawang batch ay binubuo ng 33 personnel. Nauna nang dumating ang inisyal na 58 na mga miyembro ng Philippine contingent nitong Martes at ayon nga sa Health Department, ang Myanmar pa lamang ang humiling ng medical assistance, urban search and rescue at iba pang bagay, habang ang Thailand ay hindi naman nag-request ng kahalintulad na tulong. Saan parang kalihim kabilang sa misyon na ipinadala na contingent ay hanapin ang 4 na Pilipinong na nanatili pa ring nawawala kasunod
ng tumamang lindol. Tutulong din ang mga ito sa search and rescue operations sa mga biktima sa mga gumuhong istruktura. Mula sa 71 na contingent ng Pilipinas na ipinadala doon sa Myanmar, 32 ay mula sa Department of Health, Philippine Emergency Medical Assistance Team, at yan ay nakabase sa Visayas ng mga survivors ng bagyong Yolanda. Nakafocus naman ang naturang lupon sa pagbibigay ng medical care para sa Myanmar, kabilang na ang life support, trauma management, pharmaceutical provisions at isolation ng mga pasilidad para doon sa mga pasyente na may communicable diseases. Tutulong din ang grupo sa referral ng mga pasyenteng nangangailangan ng advanced treatment at pag-coordinate na rin doon sa mga local health system sa naturang bansa kung kinakailangan. Samantala, hinikayat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Senador Robin Hood Padilla na umuwi mula the Netherlands upang tumulong sa pangangampanya ng Partido Demokratiko Pilipino Laban o PDP Laban para sa nalalapit na midterm elections sa Mayo. Ayon kay Senator Padilla, personal na hiniling ng dating Pangulo ang kanyang agarang pagbabalik dahil mahalaga umano ang kanyang presensya sa pagpapalakas ng partido. Si former President Rodrigo Duterte naman nakasalukuyang nakakulong sa Scheveningen Prison sa The Hague habang naghihintay ng paglilitis sa International Criminal Court. Ay naniniwalang mas magiging epektibo si Padilla kung nasa Pilipinas ito. Si Padilla ay kabilang sa grupo ni Vice President Sara Duterte na bumiyahe patungong The Hague upang alamin ang kalagayan ng dating Pangulo matapos itong arestuhin noong Marso 11 sa Ninoy Aquino International Airport matapos ang biyahe mula sa Hong Kong. Sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero na hindi na kailangan ni Padilla ng Travel Authority dahil pribado ang kanyang paglalakbay. Ipinaliwanag niya na ang Travel Authority ay kinakailangan lamang sa mga opisyal na biyahe upang ma-exempt ang opisyal sa travel tax at magamit ang diplomatic passport. Bagamat nais manatili sa The Hague, sinabi ni Senator Padilla na babalik siya sa Pilipinas bilang pagsunod sa utos ng kanilang party chairman. Gayunpaman, nangako siyang muling pupunta sa the Netherlands upang samahan ang dating Pangulo sa inaasahang pagbabalik nito sa bansa. Dagdag pa nito, patuloy ang suporta ng mga kaanak, kaibigan at Filipino community sa Netherlands kay Pangulong Duterte habang nananatiling matatag si Vice President Sara Duterte sa pamamahala sa kanyang legal team. Nanawagan naman si Nicholas Kaufman, lead counsel nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang mga taga-suporta na igalang ang judicial process ng International Criminal Court at huwag nang makialam pa sa naturang kaso. Ayon kay Kaufman, nais ng pamilya Duterte na ipaalam na dapat ay hayaan ang korte na gawin ang kanilang trabaho ng walang panghihimasok. Patuloy ang protesta ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi lang doon sa Netherlands, kundi pati na sa iba't ibang bansa kung saan ay 17 overseas Filipino workers nga ang inaresto doon sa Qatar dahil sa illegal na pagsasagawa ng kilos protesta. At nagpaalala rin ang naturang opisyal ng mga ng korte sa The Hague matapos na mapagkamalan ng abogado ni Duterte ang Amerikanong manunulat na si Nicholas Kaufman. Samantala, sinusulong ng depensa ang pansamantalang pagpapalaya kay Duterte at muling kukwestiyonin ang jurisdiksyon ng International Criminal Court dahil umatras na ang Pilipinas sa Rome Statute noong 2019. Gayunman, kinikilala ng International Criminal Court ang mga maaring magawa ng korte sa Pilipinas at may jurisdiksyon ito sa krimen na naganap bago pa man ang pagkalas ng ating bansa. Si Duterte, mga kabombo, ay naharap sa International Criminal Court Pre-Trial Chamber at inaasahang mangyayari ito sa 23 ng Setyembre para naman sa kumpirmasyon ng mga kaso laban sa kanya. Inaresto siya noong Marso 11 pagdating sa Ninoy Aquino International Airport mula sa Hong Kong at agad na dinala sa Villamor Air Base bago itinungo dyan sa The Hague. Kakaharapin niya yung 43 bilang ng kasong pagpatay kaugnay doon sa sistematiko manong pagpaslang sa ilalim ng war on drugs ng nakalipas na administrasyon.
Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, maaring makaranas ang Pilipinas ng malaking outbreak ng dengue ngayong taon. Ayon yan kay Department of Health Secretary Ted Herbosa. Ito ay sa gitna ng patuloy na pagsipa ng mga kaso ng dinadapuan ng dengue na 78% na mas mataas kumpara naman noong nakalipas na taon. Sa datos ng ahensya, nakapagtala na ang bansa ng 76,425 cases ng dengue mula Enero 1 hanggang Marso 15 ng kasalukuyang taon. Ito ay mas mataas kumpara sa 42,800 cases na naitala sa parehong panahon noong taong 2024. Ipiniliwanag ng kalihim na sa bawat 3 hanggang 5 taon nagkakaroon ng outbreak ng dengue, kung saan pinakahuli ay noong 2019 at ngayong taong 2025 posibleng maitala ang malaking outbreak. Sa ngayon, ang mga rehiyong may pinakamataas na kaso ng dengue ay sa Calabarzon na nasa 15,000 cases. Sumunod itong National Capital Region na merong mahigit 13,000 cases at sa Central Luzon na merong 12,000 cases. Sa kabila nito, nananatiling mababa ang bilang ng mga nasasawi mula sa naturang sakit na nasa 0.41%. Bilang tugon, nauna nang naglunsad ang Department of Health ng nationwide campaign noong buwan ng Pebrero para malabanan at makontrol ang paglaganap ng sakit sa ating bansa. Patuloy din ang paalala ng Department of Health sa publiko na linisin ang mga lugar na maaring pamugaran ng mga lamok na nagdadala ng sakit na dengue. Samantala, kakaibang balita ngayon ang laman ng mga usap-usapan sapagkat umaapila itong isang book author na Amerikano na si Nicholas Kaufman na tigilan na siya ng mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil buhos umano mga mensahe na kanyang natatanggap sa mga nakalipas na araw, pati na yung mga komentaryo sa kanyang social media accounts. Si Kaufman, mga kabombo, ay nagkataon nakapangalan ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si International Criminal Court Counsel Nicholas Kaufman, at isang letra lamang ang pagkakaiba ng kanilang apelyido at double N ang nakalagay doon sa author ng libro na si Nicholas Kaufman. Ayon pa kay Nick, nagulat na lamang siya sa biglang buhos ng mga mensahe na kanyang natatanggap nitong mga nakalipas na araw. Pero hindi lang naman mga pro-Duterte ang nagpapadala ng mensahe sa kanya, dahil meron din ng mga Pilipinong humihingi ng paumanhin doon sa nagiging asal ng mga kapwa Pilipino na nagpaparating ng kani-kanilang mga mensahe at komentaryo para sa naturang book author. Kaya naman, ilang kakilala ng naturang manunulat ang nagpayo na lamang sa kanya na gawan ng libro ang karanasan na kanyang dinaranas ngayon dahil sa bigla numanong pagsikat sa kabilang bahagi ng mundo o ang tinutukoy dito sa Pilipinas. At tiyak daw na marami ang magkaka-interes na magbasa ng libro tungkol naman sa kanyang pagiging biglang sikat dahil sa kapangalan niya, yung abogado ng dating presidente na ngayon ay nakapiit doon sa International Criminal Court. May mga humihikayat naman sa kanya, mga kabombo, na hayaan na lamang yung mga nagko-comment at nagbibigay ng message at huwag na itong pansinin. Ngunit tugon nga nitong si Nick, may makakabuti na gawin sana ay tantanan na siya ng mga pro-Duterte supporters upang manumbalik na sa normal yung kanyang routine. Lalo't may mga mensahe na hindi niya na nababasa dahil napaplad na o napupuno na ng mensahe yung kanyang mga social media accounts. Samantala, nilinaw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol na hindi tinatakot ng ahensya ang publiko kasunod ng muling paglabas ng mga posibilidad na mangyari kalakip ng pinangangambahang The Big One. Muling naungkat ang The Big One, itong malakas na lindol na posibleng mangyari sa Pilipinas at magdulot ng mahigit magnitude 8 na pagyanig. Kasunod na rin yan ang magnitude 7.7 na lindol sa Myanmar kamakailan. Ayon kay Direktor Bacolcol, ang mga inilabas ng VVOX na posibilidad o scenario ay hindi mga prediction at hindi rin nilalayuning takutin o lituhin ang publiko, bagkus magsisilbi lamang ang mga ito bilang guide. Magsisilbi rin ang mga ito anya na reminder o paalala sa bawat isa
na maging handa sa anumang oras para sa anumang posibleng mangyari. Batay sa isang pag-aaral na isinagawa nitong ahensya at Department of Science and Technology, kung may paggalaw sa Philippine Trench, hindi malayong mangyari ang isang magnitude 8.1 na lindol sa bansa. Kung may paggalaw naman sa Manila Trench sa West Philippine Sea, posible rin anya ang hanggang magnitude 8.3 na lindol sa bansa. Ayon pa kay Bacolcol, maaari ring magdulot ng tsunami ang mga naturang lugar at magdulot ng dagdag na panganib sa mga coastal town. Combo Sports News. Pasok na sa 2025 playoffs ang Indiana Pacers. Nakasungkit ang Pacers, mga kabombo, ng tagumpay, top 6 seed dyan sa Eastern Conference matapos naman talunin ng Portland Trail Blazers ang Atlanta Hawks ngayong araw sa score na 127-113. Hawak ng Pacers ang 44 victory ngayong season habang nananatili naman sa 31 ang kanilang pagkatalo. Sa pagpasok ng Pacers sa 2025 playoffs, tangan ng naturang kupunan ng record na 19-20 win-loss record para sa larong isinagawa sa home court ng mga nakalaban nitong team. Sa mga home games, hawak nito ang impresibong record na 25-11. Sa nakalipas nga na 10 laro, nagawa nitong maipanalo ang 6 habang 4 naman ang nakalasap sila ng kabiguan. Itong pagkakaroon ng political pressure sa Kongreso ay minumungkahi ng isang propesor para magpanukala ng batas kontra sa political dynasty. Samantalang mga naghain naman ng petisyon umaasang diringgin ng Korte Suprema. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Iminungkahi ng isang propesor ang pagkakaroon ng political pressure sa Kongreso ng Pilipinas upang magpasa ito ng batas kontra political dynasty. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Professor Maria Cielo Magno, former Finance Undersecretary, ibinahagi niyang dapat obligahin ang mga mambabatas na gumawa ng hakbang hinggil rito. Aniya, mahalaga din ang pakikibahagi ng publiko upang i-pressure ang mga nakaupo sa gobyerno na sundin ang kanilang mandato sa konstitusyon ng bansa, kung saan ipinaliwanag nito na ang hindi pagkilos ng Kongreso na magpasa ng anti-political dynasty law ay masasabing labag umano sa sinasabi ng batas. Nakasad raw kasi sa Article 2, Section 26 ng 1987 Constitution ang pagbibigay ng equal access sa mga Pilipino na mabigyang pagkakataon na makapaglingkod kasabay ng prohibition sa mga political dynasty. Narito ang tinig ni former Finance Undersecretary Maria Cielo Magno. Oo, kaya napakahalaga yung political pressure at yung pagpapaalam sa mga kababayan natin ng tunay na epekto ng political dynasty sa bansa. At kung sakaling maging favorable ang desisyon ng Supreme Court dito sa petition natin, kailangan natin yan kabitan, i-partner, lagyan ng kakambal na pagkilos politikal ng mga mamamayan para mas lalong magkaroon ng political pressure dito sa Kongreso natin na kumilos na at gawin yung trabaho nila. Huwag nilang i-violate yung Constitution at magpasa na sila ng anti-dynasty law. Dahil dito, umaasa siya kasamang ilang mga koalisyon, grupo at individual na diringgin ng Korte Suprema ang kanilang inihaing petisyon or certiorari at mandapus kahapon. Bagamat aminado siyang may mga nauna na nagsumite at nagpanukala ng batas na naglalayong wakasan ang political dynasty sa bansa, mariin niyang iginiit na hindi naman ito gumagalaw o naipapasa. Kaya naman dahil dito, naniniwala siyang sa pamamagitan ng kanilang petisyong inihain sa Korte Suprema na mismo ang pinakamataas na hukom na sa bansa ang gagawa ng hakbang hinggil rito. Narito muli at ipakinggan si Professor Maria Cielo Magno. Alam niyo po, yung mga anti-dynasty bill, may iba't ibang na-file na rin po na yan. Yung mga iba't ibang congressman natin, senador natin sa kanilang inisyatiba ay maaring mag-file ng bill. Pero yung mga na-file po na yan, hindi po yan nagiging batas hanggang yan ay na-discuss ng lower house, ng Senado at maipasa ng buong kongreso natin, lower house and upper house, at mapirmahan ng presidente. So, noong mga nakakarang 4 na dekada, meron pong mga congressman at senador na nagpa-file ng bill pero hindi gumagalaw. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio.
Bombo! Tiniyak ng Department of Trade and Industry na mas magiging strikto ang kanilang ahensya sa pagpapatupad ng maximum suggested retail price doon sa mga basic commodities sa mga pamilihan. Anya kay Trade Secretary Maria Cristina Roque, magdaragdag ang kanilang panig ng mga personal na iikot sa mga palengke at ilang supermarkets sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa bahagi ng National Capital Region para naman na makapagsagawa ng monitoring at enforcement ng kanilang mga patakaran. Anya, nakasubaybay rin ang departamento sa mga presyo kung saan araw-araw din anya na may magkasasagawa ng checking kung nasusunod nga ba ang mga itinalagang presyo para sa basic commodities. Patuloy din na sinisiyasat ng ahensya kung may ilan pa na matitigas ang ulo o hindi tumatalima doon sa mga patakaran ng Department of Trade and Industry. Samantala, patuloy naman ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Department of Agriculture at iba pang ahensya ng gobyerno para naman sa mga inisyatibo na maaaring gawin upang maiwasan ang pananamantala ng ilang grupo laban sa mga mamimili at sa umiiral na presyo ng naturang mga produkto. Narito ang bahagi ng pahayag ni Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque. Yes, for us talaga, DTI really strictly monitors and enforces. So it's really part of the mandate of the DTI to enforce and to monitor. So we just do it as always. So, and then pag merong hindi nag-comply, of course, sinasabihan namin sila. Then pag hindi nag-comply, then of course, we act on it. But yung sa DA, we also report to them lahat ng mga nag-comply and yung mga hindi nag-comply. In fact, we send them pictures of mga kuha sa regions pag umiikot. Let's say hindi nag-comply, pinapadala rin namin sa kanila. Lagi yan ang mga pahayag ni Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque. Samantala, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Mahigit 1,000 loose firearms at high-powered firearms isinukuraw sa hanay ng militar ipinisintayan sa publiko doon sa Maguindanao del Norte. May update ang Bombo Radio Coronadal. Ibinahagi ng 6th Infantry Campilan Division ang kabuang 1,031 na iba't ibang uri ng isinukang loose firearms kay Lieutenant General Roy M. Galido, Commanding General ng Philippine Army, sa kanyang pagbisita sa punong tanggapan ng 6th Infantry Division. Ayon kay Major General Donald M. Gumiran, Commander ng 6th ID at Joint Task Force Central, ang mga nasabing armas ay narecover mula sa walang humpay na operasyon ng militar at mga alagad ng batas sa Maguindanao del Norte. Sa kabuang bilang, 761 ang captured, confiscated, surrendered at recovered o CCSR weapons mula 2024 hanggang sa kasalukuyan. Dagdag pa rito, 270 naman na armas ang nakolekta sa ilalim ng Small Arms and Light Weapons Management Program. Sa kanyang pagbisita, nakipagpulong si Lieutenant General Galido sa mga brigade commanders na nagsagawa ng Talk to Troops session sa 6th ID Grandstand at nagkaroon ng talakayan kasama ang mga sergeant majors mula sa iba't ibang unit ng 6th Infantry Division. Sa kanyang mensahe sa mga sundalo, ibinahagi niya ang magandang balita tungkol sa pagtaas ng subsistence allowance ng mga sundalo at pinigyang diin ang kahalagahan ng tamang nutrisyon, lalo na't maraming retirado ang nagkakaroon ng sakit dahil sa kakulangan ng sapat na nutrisyon noong sila ay nasa serbisyo. Inihayag din ni Orbon na patuloy ang kanilang tanggapan sa pagtanggap ng loose firearms at pagsuporta sa mga nais magbalik loob sa gobyerno. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng kanilang misyon na alagaan ang pambansang seguridad, isulong ang kapayapaan sa pamamagitan ng epektibong disarmament initiatives at siguruhing mataas ang moral at kapakanan ng kanilang mga tauhan. Pero tama po kayo, yung mga ganyan loose firearms, usually ang ginagawa po natin dyan, meron po tayo tinatawag na demilitarization ng ating mga firearms. Kung saan, yan po mga firearms na yan, kumitin natin, tapos demilitarize para hindi sila po siya magamit. Usually, ang ginagawa natin dyan, na-cut natin yan, pinuputol natin yan into several pieces, tapos after po nun, sinusunod po yan, meron tayong burning process dyan. Pero bago po gawin yan, meron po tayong tinatawag na mga yung disposal committee.
Ang naging pahayag ni Lieutenant Colonel Lourdes Norbon, spokesperson ng 6th Infantry Division Philippine Army sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo! Bombo! Itong Philippine Egg Board Association ipinanukala na tugunan muna ng Department of Agriculture ang mga nagsasamantala bago magpatupad ng maximum suggested retail price sa mga itlog. May balita dyan ang Bombo Radyo Legazpi. Nanawagan ngayon ng ilang grupo na lutasin muna ng Department of Agriculture ang suliranin sa pagbebenta ng itlog bago magpatupad ng price control sa naturang produkto. Ayon kay Philippine Egg Board Association President Francis Uyihara sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na positibo sila sa mga programa ng pamahalaan. Subalit ayon sa opisyal na bago magpatupad ng maximum suggested retail price ay kinakailangan na itama muna ang mga kasalukuyang problema na may kinalaman sa retail price ng itlog. Partikular na tinukoy nito ang ilang mga nagtitinda na hindi naglalagay ng excises. Anya, ang itlog ay ibinebenta sa pamamagitan ng bigat nito o ang standard egg weights. Subalit maraming retailers ang hindi sumusunod. Aminado rin si Uyihara na mayroong matinding epekto ang mainit na panahon sa performance ng mga manok dahil sa pagbaba ng productivity at pagkakaroon ng mortality. Samantala, nagsimula na rin anyang campaign gatherings ng mga politiko na mayroong malawakang handaan kaya tumataas ang consumption na posibleng magkaapekto sa presyohan ng itlog sa bansa. No matter kahit gaano kaganda ang usapan ninyo, kung hindi naman kayang i-execute, baliwala din. No? Pag nag-execute po tayo, dapat tama. Hindi po dapat pakitang tao lang. Kasi baliwala po, wala rin pong epekto yun. Ano? At lahat po nung stages na yon, yung step 1, step 2, step 3 will require government funding. So lahat po yon may katumbas na halaga at sana hindi po masayang. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandas na nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo! Tulong naman para sa mga naapektuhan ng pagkasunog ng gas pipeline sa Malaysia na mga kababayan ho natin. Tiniyak ho ng gobyerno doon. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Vegan. Tiniyak ni Malaysian Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim na tutulungan nila ang mga naapektuhan sa nasunog na gas pipeline state energy firm na Petronas sa Kuala Lumpur. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Bombo International News Correspondent Lynn Tabilang Espejo na nasa Malaysia, sa pagbisita ng Prime Minister sa lugar kung saan nangyaring insidente ay pinasiguro nito sa mga naapektuhan na bibigyan nila ng tulong, totally damaged man o partially damaged ang kanilang ari-arian. Anya, 990 na kabahayan, 148 na sasakyan at 11 na motorsiklo ang naapektuhan sa nangyaring sunog. Wala naman silang nabalitaang nadamay na Filipino sa nangyaring sunog at hiling nito na maayos lahat ang kalagayan ng mga Filipino sa nasabing bansa matapos ang insidente. Sa huling datos ay mahigit 100 ang naitalang sugatan at maraming residente rin ang nagsilikas dahil sa pangyayari. Katabi ng station doon sa mga residences, 990 houses ang natamaan, tapos 148 cars na damage, 11 motorcycles sa malapit sa gas station, sir. Wala pa naman kaming natunugan na ipinos ng Philippine Embassy dito sa Malaysia na kung meron mang naisama doon na insidente, sana nga, sir, walang nadamay na kapwa natin Pilipino. Yung Prime Minister nila dito pumunta doon sa area kung saan nangyari ang ng sunog. Kung yung pinakamalaking damage ay makukuha yata sa government na ibibigay sa kanila. Tapos yung counting damage naman, meron din naman, sir. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang paggamit ng ebidensya sa susunod na pagdinig sa kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay hindi daw maaari dahil wala pa itong inilahad sa teorya ng International Criminal Court. May mga balita dyan ang Bombo Radio Dagupan.
Hindi maaaring magkaroon ng mga surprise evidence o mga pangyayari na hindi nakasaad sa mga teoryang inilahad sa unang pagdinig ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court or ICC. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Attorney Francis Dominic Abril, isang legal and political consultant, ang mga napag-usapan lamang sa nangyaring komperehensya ang maaaring gamitin laban sa dating Pangulo at bawal na lumagpas o lumaktaw gayon din ang palitan ng mga nakasaad rito. Ito ay upang masigurong fair and square ang paglilitis at walang anumang taktikang gagamitin na hindi na paghandaan ng akusado. Bagamat kumpiyansa si Atty. Nicolas Kaufman, ang pangunahing abogado ni Duterte na may malakas na argumento niya sila upang itigil ang kaso laban sa dating Pangulo sa ICC bago pa man ito dumaan sa paglilitis. Subalit ani Abril na mainam na kung may nahanap man ang kampo ni Duterte na estratehiya o argument upang mapabilis ang paglilitis ay good move na maituturing kung mananatili muna silang tahimik. Samantala, sakali mang mapagkalooban ng interim release o pansamantalang kalayaan si Duterte, magiging hamon naman ang paggagarantiya ng kaligtasan nito at ng kanyang pamilya sa bansa kung sa pagbalik nito ay hindi o magkaroon ng socio-political turmoil. Kung sakasakali na meron silang reasons na bigyan muna ng temporarily, paano kung pagbalik dito hindi safe? Paano kung pagbalik dito mas magkaroon lang ng socio-political turmoil or maraming mga ganap dito na hindi natin magarantiya yung security or yung sense of safety ng niya at ng family din niya. Ito yung mga dapat i-balance ng court. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacomis nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, manatiling nakatutok sa mga kaganapan sa iba't ibang sulok ng ating bansa, pati na sa ibayong dagat. Maaring masubaybayan ang mga kaganapan sa mga report ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Available ito doon sa mga dialekto mismo na ibig po ninyong masubaybayan. Halimbawa, dyan po sa Hilagan Luzon, maaari ho itong matunghayan, lalo na yung mga kababayan ho natin na naglalakbay, pwede ho ito through Bombo Radio Philippines Facebook Live. Dyan sa lalawigan ng Isabela, Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa bahagi ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. Habang sa City of Pines at Cordillera Administrative Region, nariyan naman ang Bombo Radio Baguio. Sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mga kababayan nating Ilocano, maaari niyong matungayan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa southern area naman, mga kababayan nating Bicolano, maaari niyong matunghayan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos mga kabombo at Star Nation, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness,
joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto Diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Abril 2, 2025. Kagkaroon sa aton sinigin na vote countdown. 40 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita. Pamilya ni Archbishop Billones nagpasalamat bangod sa formal ining nagpungko bilang arsobispo sa Haro, mga nagapanguna nga mga leader sa syudad kag politiko yaraman sa ginhiwat nga okasyon. Sa bihak nga bahin, anay barangay kagawad sa Banwa sa Buenavista Yuras guilty sa kaso nga robbery. Ini may kang tanan sa ginakusaran sining barangay kagawad sa pag-agaw sa cellphone matapos nga nakuhaan sa isa man ka barangay kagawad nga ini ang nagapamakal sang boto sa tong 2022 elections. Sa dugang pa nga mga balita, resolution of no objection para sa ginaayo sa Philippine Ports Authority sa proposed port zone delineation nga plano para sa Port of Iloilo Base Port pasado na sa konseho. Sa pihak kabahin, environmental groups nagpaandam sa city government sa mahimo mangin epekto sa waste to energy sa syudad. 8 ka banwa nga yara sa orange and yellow area sa Comelec areas of concern ginatutukan sa Iloilo Police sa Provincial Office. Kag official balot sa Western Visayas, wala na nakitaan sa issue. Posible subong nga simana mahimo na nga mapadala sa kada lugar sa rehiyon. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Standby sa aton sining mga kabomboy. Check nato ng linya ni Bombo Jomar Villa sa sining pag-install karon sa bagong arsobispo sa Archdiocese of Haro, si Archbishop Midifil Billones. Ang kaiwatan karon banwa ang ginatambungan man sa iya siniiyang pamilya kag subong man pila ka mga matagas ka opisyal diri sa syudad sa Iloilo. Subong man mga matagas nga syudad kag pila ka mga politiko ang nagtambong sa nasambitan sini karon nga kahiwatan. Check naton ang linya ni Bombo Jomar Villa nagikan karon sa may Haro Metropolitan Cathedral. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bombo Champ, no, bago lang na tapos ining ginapatigayon sini karon nga solemn na pontifical mass sa may bahin sang Haro Metropolitan Cathedral. Inline ini karon sa pag-install sa bag-o sini karon yang arsobispo sang Haro, no, si Archbishop Midifil Billones talos diri kay outgoing Archbishop si Romeo Lasso sa aton sini nga mga kapumbo. So naglawig siguro mas or menos mga sobra 2 oras ang ining ginapatigayon sini karon yang una ining pagparada o ining prosesyon kag ang ining ginapatigayon sining Santos nga misa, no, ginpunan sang mga
tumuloo, pamilya, at the same time kaparian halin sa nagkalain-lain sa nga parokya adri sa Iloilo, at the same time ay ning mga asolbispo no sa nagkalain-lain sa nga bahin sang pungsod Pilipinas pubutsam sa aton sini nga mga kabombo. So antes pa man nga gin turnover no ang ining posisyon tinagpagwaki na kaga naghatag sang gamay sini nga statement no si outgoing bishop o si Romeo Lasso kung sa dinti ang isa sa ginapunto sang natungdan nga padayunon no ang ining pagpasalamat at the same time pagpangamuyo sa kayuhan sang katawhan bumbutsam sa aton sini nga mga kabombo. At the same time after sang mensahe ni Archbishop Lasso agin hatag sini ang baston no sa kay Bishop Dodong. Kag at the same time siya na ni ang nagbulos sang pulungkuan. Amo to ganing giniksplikar ni Father Angelo Culada na ang tawag siya na katedra bubutsam kay tidra yan na butang ang ining pulungkuan sang arsobispo ti subong ang mapungko na ako nagpungko na amo ni si Archbishop Dodong Bilyones sa aton sini nga mga kabombo sa sining statement no nagpagwa sang mensahe kay nati naghumilia kag nagsermon si Archbishop Palma no alin dito sa may bahin pa sang Cebu. So lido of dugay man top the nine nilang duha ni Archbishop Dodong bumbutsam. So after sang sermon ni Archbishop Palma naghatag diri sang mensahe man si Archbishop Dodong no sa mga nagtambong nang ara sa katedra at the same time sa tanan nga nagapamati ti ang hambal sa natungdan damo no sa mga challenges nga nagalabot siya sa ding kabuhi, especially ti kun ng tawon tama gid ka masubo man no ang bahin sang arsobispo kay ti ang iya sini nga utod ang ginikanan sini ang ini sila ang nagtaliwan ti ang nabilin sini daw ang yadla sini nga tiya sa iya sini nga mother sini nga side. Kagantes pa man ngayon siya ang gin-appoint sang Santo Papa bilang sining bag-o sining arsobispo. Again, ano niya nay, no? Gin binagbinag niya gid sang may dalom. Kag the same time, ang hambal gani nga gin pamangkot man siya, no? Gin pamangkot siya sang katatlo ka bes, no? Sang Ginoo, bumbutsam nga una ti suno kay Archbishop Bilyones daw kasubong nga nagapamangkot ang Ginoo nga ti ano ginahigugma mo gid man bala ako. Kinagsabat man si Archbishop Bilyones nga huo. Ang ikaduwa ginsulit pagid nga ti ginhigugma mo gid man bala ako. Kung ginahigugma mo ko tatapa ang akon sini nga mga karnero didto sa Cebu. No, ti amo to do nagkinadlaw tong mga tanan. Mga tao sa sulod kay ti dire siya assign sa Iloilo mo. So sa katato sining kakiyunan gin pamangkot pagid siya no sang amo man to sining pamangkot do katatlo ka bes bumbutsam nga didto nga ti kun ginigugma mo gid man ako serbihan mo no ang pumuloyo especially dire sa bahin sang Haro. Ti amo ning last yang assignment dire nga ti dire na siya assign sa karon no sa Archdiocese of Haro sa aton sini nga mga kabombo bumbutsam. Ari bilan nung kabahin sang pahayag ni Archbishop Dodong Bilyones sa iya sini nga mensahe. The best gratitude is expressed in silence and in dedicated service. Allow me to do that for the rest of my life. Having said that, I beg for your forgiveness as I utter these words of gratitude, even though imperfectly. Today, this is a collective and interactive synodal Thanksgiving speech. Please help me complete expressing gratitude by saying and acclaiming Deo gracias after hearing let us bless the Lord. Practice naman. Let us bless the Lord. Amen.
para interactive kag sinodal. In the Gospel of John, the triple dialogue takes on a new dimension today, inserting myself in the narrative according to the Ignatian creative contemplation tradition. Jesus would have asked, Dodong, son of Andres and Mila, do you love me? I would answer, yes, Lord. He then orders me, take care of my beloved sheep in hire. For the second time, Jesus asked him, do you really love me? Yes, dear Lord. Then Jesus orders me, then go to Cebu. My sheep is there too, and I love them too. For the third time, Jesus asked, Dodong, do you really love me? Moved by God's persistent questioning, I responded, you know everything. You know, I love you. Then with a smile, he tells me, go back to Haran. Today I bless this intense love that has constantly engaged my yearnings and strugglings, my hesitations and convictions, my goings and comings. All goes back to this love that has been given first. If love makes the world go round, only in the recognition of His merciful love, that my existence goes around and back and spins wherever He directs it to go. As Monsignor Jomari, our Vicar General, beautifully said, this conversion or transformation of love is the key to all our goings and comings. How can we ever cease to praise His wonderful love? This is the reason why we are here today. And so, let us bless the Lord. Si Archbishop Midipil Dodong Bilyones bumutsam sa aton sining mga kabombo. So after sang sining gipatigayon sining Santos nga misa sa aton sining mga kabombo naghatag man to kinasang pagtahod no ang ining mga representative halin to sa nagkiladain sining mga parokya diri sa bahin sang Iloilo na mo nag lawig-lawig kay na kay si tagsa-tagsa ka mga representative ang nagpalapit gid no mismo sa tubag ni Archbishop Dodong kag nagbiso-biso pabutsam sa aton sini nga mga kabombo. So after sang sining misa kay ti didto man ang pamilya no malapit nga pamilya sang arsobispo. Actually, ti ko lang tawon nato kiti Mandok kini siya sang Rojas, ti kalabanan sini taga Rojas, may taga Cebu nga nag-upod pero ang iban sini mabalik buwas bubutsam especially to ang iya sining assistant no nga ti amo gitong parik-parik kung anong mga helikoton dito sa may bahin sa Cebu ti ginupdan niya gid ni hasta makalapot diri sa may Iloilo. Bubutsam sa aton sini nga mga kabobote kay kumong ari naman kuno ang pamilya ni Archbishop Dodong ti ang iya sini nga mabalik na lang dito sa Cebu no ang iya sini nga assistant dito sa pagpungko bilang arsobispo sa Cebu. Ang isa diri sa istorya naton tiya no ni Archbishop Dodong bubutsam kay do siya kanuning nabilin sa tanan nga maglutod sa nanay niya nga side no ni Archbishop Dodong kung sa diin samtang kuno nga nagamasakit ining si nanay ni Archbishop Dodong kada time do pare para ni siya nagbilin gid siya kuno no saya sining tiya nga bantayan kag subaybayan gid no ang iya sining anak si Archbishop Dodong antes siya magpatay tinagapromisa man nga sini nga tiya
nga siya na lang mabantay abi no kag kung anong mga kinanglanon dati ara man ang ila sini nga presensya kag ara man ang ila sini nga suporta bilang tinabilin sini nga donatuon sa hinablos no sang utod sang nanay ni Archbishop Dodong Bilyones kay tiko tawon isa na lang siya nabilin no ang ya sini nga amay kag nanay ang way naman kag ang ya sini nga utod bubutsam ang masubo-subo sini kay isang nagtaliwan ang iya sining amay do schooling ni siya dito sa may Roma na moto nga pag lubong sa iya sining amay duay ni siya maka-attend bubutsam ining si Archbishop Dodong Bilyones kaya mo na subong pasalamat sila no nga tigin sa digin butang bilang arsobispo sa bahin sang Haro Cathedral o kon Archdiocese of Haro at least nga dumapo sila once kung gusto nila nga magbisita no sa ila sini nga himata bubutsam aribla no pabati naton si Lita no Ma'am Lita Mira ang tiya ni Archbishop Bilyones. Ang mother niya ay utod ko, sister ko. Nung nagmasakit na siya, before that, nambal siya nga ako, tanawan ko si Dodong kay wala na siya. Siling ko nga man ako mo pagkwanon nga to kuya sa Canada ya. Sige niya, sige lang, kunari ka lang di. So itong nakwan siya, napatay siya, hindi siya mapatay-patay. Siling ni Dodong, sige niya, ang balabi, auntie, yung promise mo sa iya sa una. So ko dahil, alagaan ko si Dodong kung ari ko di. Oo, wag kang mag-alala. So, most of your Dodong that time? That time, dying na yung sister ko. Oo. Archbishop Dodong, how old is he that time na? That time, hindi pa siya auxiliary. He's just a priest, right? Priest lang siya nung napatay si Inday. Oo, kay after napatay si Inday, mudto siya gin-bishop siya. Kay hindi siya magalit si Lilo mo. Pag buhay pa nanay niya, gusto niya diri lang. So pagkapatay, no. So how old is he that time? At that time, kasi nag-bishop siya, auxiliary siya, 50. At age 50, siguro mga 48. So how do you feel right now, ma'am, that he is now the... I'm very happy for what he accomplished. He deserved everything. And he's a good person. So, I'm very happy na anong nangyari sa kanya. So you still up as her mother? Ha? As her second mother ba? Oo. Kaya ako na lang ang nabilin. I'm the only one left sa amon nga magutod. Si Ma'am Lita Mira ang tiya ni Archbishop Dodong Bilyones Bubutsam. Dito man ang iban sini nga mga pamilya ng ating iban sini nga mga sa side sang iya sini nga tatay kag sa side man sang iya sini nga nanay abi no tinutuon na sa mga kinablusan man ni kon sa sining mga katiyaan man ni Archbishop Dodong Bilyones Bubutsam. Ang mga katapo no sang mga kaparian ang arsobispo dito man ang presensya especially sa bahin sang Cebu ng ating nag-upod man dito sa sining pag-install karon sa kay Archbishop Dodong Bilyones. Magluwas sa pamilya ang presensya man no kay gin tagaan man to sa importansya ang presensya sang pila ka mga opisyales naton diri sa city government no gin mention to kinan ni Archbishop Dodong ang presensya ni Mayor Trinas, Congresswoman Jam Barunda, sa may probinsya bisang Iloilo sanday Gov Defensor ato man to ang presensya ni Anilaw Mayor Liani Buke at the same time nalipata sa city gali no dito man si former mayor no Jed Patrick Mabilog Bubutsam. Actually ang pulungkuan ni former Mayor Jed kag Mayor Trinas isa lang sila pulungkuan no sa tubang sini nga side akon magatubang ka sa may altar bla sa imo sini nga right nga porsyon
sa karo no sa aton sining mga kabumbo. Ang ilalang sining kalayon duha ka tawo no kay may nakapungko sa natunga sining bahin ni Mayor Triñas kag ni Mayor Jed. Patrick Mabilog. Actually, una ganito mo si Mayor Jed kag si Mayor Triñas sa Solodoli lang ganito kina si Kung Jam pero natapos gito ang Santos nga misa sa aton sining mga kabumbo. Kag solido okay man kay nagpa-picture man sila sa tubang sa altar upod kay Archbishop Dodong Bilyones no sa aton sining mga kabumbo. At the same time ang presensya man gali ni Kung Boboy no to man nakita man naton sa aton sining mga kabumbo Bobo Chamti kon nang tawon do nag-unite no ang mga ang mga politiko, mga kandidato no sa aton sining mga kabumbo. Ang presensya man gali ni Gob no basi ko do lipat tabla Gob Defensor Araman sa sining pag-install karon sa kay Archbishop Dodong Bilyones Bumbucham. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat, Bombo Jomar Villa. So, panugod na isang pagpanerbisyo ni Archbishop Alvaro, no? Midfield Bilyones sa aton siniya karon ng mga kabumbo. Pero isa sa mga sidelights kagaina bala samtang yara sa park, no? Sining misa nga nagahatagay bala sang peace be with you. Ti nasiplatan sa aton sining mga kauturan nga daw bisan bungguanay lang sa panulukan sa mga mata daw ay gid nagbungguanay ang panulukan ni Mayor Jerry Triñas, ni former Mayor Jed Patrick Mabilog kag ni Congresswoman Jam Barunda. Ari bala ang video clip sa sining porsyon sa Peace Be With You nga paghatagay sang Peace Be With You kag pagtamyawanay sang Peace Be With You. Bawdo, why gid bisan sa panulukan lang tani kung nagsugat anay man bala panulukan ni Mayor Jerry, ni former Mayor Jed kag ni Kong Jam Jam. Ari bala pakita nato ng porsyon no. Tigin kamusta ni Mayor Jerry Triñas ang sa natuod niya nga bahin, ang duwa ka persona nga nagapatunga sa ni former Mayor Jed, no? Tupad gali ni by the way ni Mayor Jerry Triñas sa iya kung nagatubang ka kung ang paglantaw mo is nagatubang ka sa ila sa nawala niya nga side si former punong barangay Jonas Villoselio, iya sini nga chief of staff, no? Tapos may duwa ka persona sa iya sini nga tupad. Pagkatapos ng duwa ka persona ti ara na si former Mayor Jed kan tupad ni former Mayor Jed amo si Congresswoman na Jam Barunda, no? Hindi lang gid naton mapiho gid kung sinong nagahulat-hulat nga maguna, no? Nagahulat bala si Mayor Jerry nga unahan siya nga tamyawon ni former Mayor Jed Mabilog sang Peace Be With You or ni Congresswoman Jam Barunda or vice versa or ginahulat-hulat man sang duwa nga matamyaw si Mayor Jerry Triñas sa ilang duwang Peace Be With You, Jed and Jam. Ilang taon tabi, isa pa bumel kung may tsansagin man nga doon nagahulat si Mayor Jerry or ang duwa nagahulat man sa kay Mayor Jerry nga mag hambal sang Peace Be With You. Sige be, one more time lang taon tabi. Butang isang audio. Okay. Ara, nagkamusta? Nagtulok si Mayor Jed, gano'n ang duko. Si Kong Jam, Nagliso na si Mayor Jerry Triñas, pero doon nagbalikid pang duha, no?
sa aton sini mga kabumbo. Okay, ara nagkamusta? Kamusta sa likod si Mayor Jerry Triñas? Nagtamwa si Mayor Jed. Nagtulok man si Mayor Jerry Triñas pero do nagatakilin si former Mayor Jed kag si Congresswoman Jam. Tapos nagtadlong na lang niya si Mayor Jed kaya duwa man sila gatulok na duwa. Matadlong na lang sa pero nagtalingi man ang duha. No, ara no ta siya rinyo bla. No ti siya rinyo. Ang una balikin sa duha si Mayor Jerry Triñas. Sa kaugalingon kuning nga opinyon na. Na nagbalikin si Mayor Jed. Ya duha mas nagatulok. Si Mayor Jerry Triñas nagbalikin sila. Liwat arao. Arao pagtapos ito kamusta sa likod tulok pa nagtulok si Mayor Jerry Ang balas niyo, duha mas nagatulok sa akon. Pagkatapos nagtulok timing man nga nagtulok niya sa tubang si Mayor Jerry Triñas kag nagtulok man ang duha si former Mayor Jed kag si Kong Jam. Arao? So nagtulok ang duha, nagamus na siguro split seconds lang balang anhay sa aton sining mga kabombo. Siguro naguhulatan ay man kung sinong unang matamyaw abisang peace be with you, no? Sa aton sining karon niya nga mga kabombo. Pero nahibaluan naton sa aton sining mga kulturan ngati amo ginakon pamulitika do medyo nagabot man sa tsimpo nga ruway ginagasantuan na inyo sining nga panulukan pero pagkatapos sa pamulitika ni nagapati kita nga maging maayo man ning pagtamdanay sa aton sining ginakabig nga mga lideres diri sa syudad sa Iloilo. Wala lang gid guro nag-timing sa aton sining mga taga-Palamati. 25 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Sa aton sining pagpanumbalik Banwa ang korte nagpapanaog sang desisyon batok sa anay barangay Kagawad sa isa ka barangay dito sa Banwa sang Buenavista Guimaras nga kung saniin ginkasuhan sining barangay Kagawad man sang robbery sa punto nga during sang kampanya sa tong 2022 elections ining si anay barangay Kagawad Rubin Sambas nakuhaan sang video ni barangay Kagawad na Winilin Janansyal nga nagapabakal sang boto. May duwa pagid ka mga persona nga kaupod si Sambas. No, kag didto ginkuha ang cellphone ni Janansyal. Ti gindala ta man ang reklamo sang sadtong tsimpo kag tubtob sa karon sinima tinyon ti amo man ang hatag ta sang kay gayunan nga makasabat ang mga akusado pero nauna pa yang order sang korte no nga ining si Rubin Sambas ang ginpamatbatan sang guilty kag mayara sang pagkapriso sang 3 katuig. Magluwasin na may balayran pagid siya. Istoryahan tani karon sa aton siniprenya nga pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bumuanay sa udto. Kag ang Traffic Transportation Management Office naghingyo sa City Council may kantanan sa pagpasarado sang area diri sa may downtown dalan start na dribla kay ma-install sila kuno sang fasad sang Iloilo Central Market. Istoryan tayo na, madalakuan mga balita sa gihapon, dili lamang sa palatuntunan na bumuanay sa udto pagkatapos ang mga importante nga panumdum oras. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras.
Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 30 to April 5, 2025. Ang Abril 4 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the home in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Abril 4, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. It's another great weekend featuring your favorite rock and pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Abril 5, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 6, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 ang aga o kung 1 ka oras bago ang pagsugod sang Santos nga Misa, gina-welcome ang tanan nga luyag mag-avail sang Sacrament of Reconciliation or Confession. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Halog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampaw gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit, agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sa Oracho Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto sa gyapon kapuri mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo, check naton ang mga dugang sining mga balita diri karon sa aton man sining pagpangalagad. Si Congresswoman Jan Baronda nagbalikid kuno as per information aton. Standby kay nalabot ini siya karon sa aton sin mga kopter mga bombo reporters dito iya sa bahin sang Haro Cathedral atong pag-peace be with you bla. Nagbalikid kuno niya si Kong Jama as per information diri naton. I-check ta na karon sa aton man sini pa rin ang pagpangalagad. Standby man sa aton sini nga mga kabombo diri sa aton sini karon nga pag-ulop danay. Sino ara sa linya naton na Bombo Omel? Standby si Kagawad Winilin Ganancial sa aton sini nga mga kuturan ara karon sa aton sini nga linya Kagawad Ganancial. Ma'am, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Ayong ugto Bombo Cham kag sa nagapamati isang bumbuhanay sa ugto. Yes, Kagawad, may information kami kag sa matter of fact order ni nagikan iya sa korte karon nga mayara na sang pagpamatbat sa sining kaso ginpasaka nimo sa 3 ka mga personalidad sa nagligad pa ni nga mga tinuig atong ginagawan ka sang cellphone kay nakuhaan mo sang video nga mayara sang vote buying sa inyong lugar, Kagawad. Yes, Bombo Cham, kahapon lang ang assault ang kasuhan ko nga 3 ka persona is Ruben Sambas, Absalon Bacoyani, kag Melanie Villanueva. So ang na guilty amo si Ruben Sambas, ang acquitted si Absalon Bacoyani kag si Melanie Villanueva Sambas. Si Ruben Sambas nga guilty niya nga ginpamatbatan nga guilty. Ano ni siya, Kagawad Ganancial, ma'am? Si Ruben Sambas ni siya nga guilty, amo ni siyang former kagawad pa ni dati, pangan kagawad. Amo ni siya ang nga guilty kay may may witness ako nga siya ginagawa sang cellphone sa ako nga kamot bala Bombo Cham kag gin-demonstrate ko gid kung paano ang pagkuha sa akon kamot kapag tungagin pugos ko bala nila siya ginagawa sa akon nga kamot sang cellphone ko. All right. Kagawad, pwede naton mapatpat bisan jutay lang background sa kung anong natabo ginman sang sining adlaw nga kun sa diente ginkuha sang ni Mr. Sambas ang imo sining nga cellphone. Anong natabo ganito, Kagawad? Okay, Bombo Cham. Ang natabo sing May 8, 2022, 6 o'clock in the morning, nagapaninlo ako sa balay
gapanilhig ako. Ang area sang balay sang ginaanhan nila is 200 meters. Ang posting nila sa ila boat buying. So nagkadtong akon nga ang amon nga kagawa nga former tanod nga si Wilmo Gabalis nagtabal akon. Kagawad may nakita ako tong adato sa sitio Tabay. So ano ka mo black at bubutjump, nag-contact ako sa panilig ko. Naglakat ako dito sa area. Nakita ko sa Sitio Tabay sa may basketball court nga do kadamo sang tao. So do nag ano sa akon mind nga durado gid nga may ara. Nagsulod ko mga 50 meters adto sa sulod sa may area sang balay nga ginpanghatagan nila. So 2 meters lang gid bombo jump nga na picture ko mo nga boat buying sila. Oh. Amo to. Sino na picturean mo nga nag-boat buying, kagawad? Oo, may nagadaw-anay mo, nagadaw-anay sang... May nakilala mo ang tsura nila, ang ma-identify mo sila? Sa mo sa nga chimpo? Hindi ko ma-identify ang duwa ka tao kay nakalipod sa isa ka tao man ko. I see. Oo. Uh-huh. Pero amo na nga wala na dala bubot jump ang sa boat buying ang ako nung sa kaso kay siyempre daw wala nako bala ebidensya. Nga pag-picture mo, ano dayon ang natabo gani kagawad? Pag picture ko na to, doon na happy man ko bala kay nakakuha nako. Pag picture ko ga anhay mo ga daw anhay mo. Pagka picture ko, doon na happy man ko ga doon nakakuha gid ko bala sang documents nga na naka-click. So pasamtang nagalakat nako papuli, daw may pagkaara na ko sa may sa may Tabay nga sitio Tabay sa may basketballan. Amo na to dayon may nagpugos na dayon sa akon nga duha ka tawo. Tapos amo na si Ruben Sambas nagasigit to sa akon nga ako aya cellphone ka ebidensya yan. Hindi ang nagkuha sa cellphone ko sa kamot ko sa left side. Okay, sa ining day Ruben Sambas, day Absalom Bakuyan gani. Kag si Biliani Villa. Villanueva Sambas. Sa diin sila yan na bilong nga partido gani kagawad? Sa kay Mayor Samuel Gumarin. Sang amo sadto nga chimpo kay sino sila nagakampanya? Siyempre kay Mayor Samuel Gumarin, kay ang kontra ni Mayor Samuel Gumarin si SB, dati nga SB si Raquel Sambas. Man kay bali do bayaw man yakap si anang former champ ang Ang gingkasuhan mo si Mr. Ruben Sambas, bayaw ni SB Sambas nga nagpapili Mayor Santo. Yes, Bombo Champ. Okay, ang sityo ni Tabay, ano gani nga barangay ni kagawad? Barangay Saldivar, Binavista. Barangay Saldivar. Okay. So, nakitaan sang korte nga may probable cause hindi lang gani kay probable cause kundi napamatud-an gid sang korte iya nga mayara sang pag-aagaw sa imong nga cellphone so that aging pamatbatan siya sang guilty sa kaso nga robbery kag 3 ka tuig nga pagkapriso kag may ari din sa desisyon ginapabayad pagin siya sa 6,000 pesos sa kagawad sa imo? Oo, Bombo Champ. Tiano karon na mambal sinini mo kay do nahatagan gid sang hustisya imo nga ginkaso ni kay Mr. Sambas? Do na nakalipay man ko Bombo Champ kay almost 3 years na ni sa manog May 8 mo 3 years na ni do na happy man kong maski sa 3 sa ila Bombo Champ may result na guilty. Pero ang picture mo to ya nga nagadawan ay kwarta nga may vote buying, ano natabo to? Nadula to ano sistema? Wala na to Bombo Champ, wala gid nila mabalik tong akon nga cellphone kag may unod ko tong kwarta. Away gid mabalik imo sini nga cellphone, ma'am? Why gid Bombo Champ. Okay. So amo na ni karon ang desisyon. Anong imo sini nga nahibaluan na serve na bala ang may warrant of arrest na para kay Mr. Sambas? Ang pagkabalo ko Bombo Champ daw pagid sila for 540. Nag-ano sila? Pagid sila 540. 540 pesos kung 1,000. 1,000? 540,000? Nag-ano sila piyansa? Okay. All right. Pero nagapamatuod gid lamang ni ang imo sining mga aligasyon sadto
nga ginpugos ka, ginkuha imo sini nga cellphone. Ang rason nga sa pagkuha sa imo sini cellphone kay napicturean mo nga may vote buying ang mga tinawo, kasi nga ni tinawo kagawad? Kay Mayor Samuel Gumarin. Okay. Sige. Kagawad, thank you so much sa tsimpo mo nga ginhatag diri sa Bombo Radio kag sa confirmation man sa sining paghatag man hustisya karon sa imo siniyang kaso batok sa pila ka mga personalidad dira sa may Barangay Saldivar, Buena Vista, Guimaras. Madamo gid nga salamat, Bubot Champ. There you have it, si Kagawad Winilin Ganancial sa Barangay Saldivar, Buena Vista, Guimaras. Ti tubtob sa sining mga tinion, 3 ka tuig ang nakaligad, ti bukas gyapon ang linya sa Bombo Radio sa kampo sining mga na-mensionar nga mga personalidad, at the same time nakasuhan, nakapiyansa as per information, no? Nga makuha taman or mapamatin-an taman ang ila siniya nga pahayag sa ilang nga bahin. 49 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Si Bombo Pau Guruanay, Bombo Mel, akon sining i-check kay nalabot ko ni Bombo Pauline Piliora si Congresswoman Jam. Kag napamangkot adtong tion balasang peace be with you. No? Ato balang ginamensyonat ta kagayna sa aton sini magkabombo. Ti hambal kuno iya sang kongresista siya nagbalikid ko anyway, istoryahan ta na sa aton sini nga pagpangalagad diri karon sa palatuntunan na bumbuanay sa utok kag kasadya iya sa bahin sang probinsya sang Iloilo sa aton sini nga mga kabumbo, no? Dito ko lang yan nakita nga si Gov Toto kag si Congressman Jojo Ang sang Uswag Ilonggo Party List, nagadugsinganay. Kag mahiligon gali ni sila magkanta nga duwa. Hambal ni Gov Toto siya makanta kami nga duwa pero siya lang. Anyway, balik-balikan ta na karon. I-check ta na si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pao no nga balikong jam, nagbalikid siya kuno nga matamyaw sang peace be with you kun tani kay Mayor Jerry. Kung din na paghagdiri o kon aton din pagiganutan si Congresswoman Julian Jamjam Baronda pagkatapos man sang din patigayon nga misa sa solemn canonical installation ni Archbishop Medifed Billones sa bahin sa Haro Metropolitan Cathedral. Sunod diri sa iya kay time to iya sang gin-explain man to ni Bombo Jomar nga iya pulungkuan si Kong Jam, si Anay may Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog, tapos may duwa diri ka individual sa tunga nila, then si Mayor Jerry Treñas sa pinakapunta may ara pag Bombo Cham kag sunog gani dito ka Bombo Jomar nga una to nga nagtungko si former Mayor Jed Patrick Mabilog sang tulo temprano pa no sang wala pa sang gawa sang tawo sa salud man sang simbahan. Sunod diri sa iya do amo maning ginabantayan di Bombo Cham kuti nag-timing nga nag-ida sila pungko sa isa lang kapulungkuan sa may tubang pa abing nga bahin sang simbahan ang tupad gali ni former Mayor Jed Patrick Mabilog si former Chief Justice sa Hilario Davide. Bago ko lang na-recognize ang iya sining itsura. Okay, please proceed Bombo Pao. So after that amo na nag-peace be with you na to dito Bombo Cham. So amo to naghambal diri gani kag naman based man dito sa pagpatpat mo dito wala sila nagsapakanan makita mo sa video Bombo Cham dito wala gid bala sang interaction that time man sang paghidait paghatag sang paghidait na abi Bombo Cham sang paghatag sang peace be with you man sa tagsa ka mga nagtambong dito sang sa susunod diri kay Kong Jam Baronda nga siya kuno do nag-amo na din nag-live ko sang ulo ya bala Bombo Cham nga do apa at hag nga di do kon symbolize nga ti nagasapak siya or naghatag siya sang peace be with you man so that time kuno sa iya nga hindi lang man di siya ang isang tawo so damo man daw personalidad dito sa sulod man sang Haro Metropolitan Cathedral. So naghatag siya ako no sang ako nag-greet siya ako nag-peace be with you siya ako no Bombo Cham. So hindi ko no matuod dito wala siya binaghatag di sang paghidait man kay Mayor Jerry Treñas. Do lang guro Bombo Cham do nagaligwa sana yung ila panulo kay do nagpagtulok sang isa ni Mayor Jerry Treñas. Amo ganito ang balko kag ginapaw nga sa chimpo nga nagabalikid si Mayor Jerry
daw amo man to yang timing nga nagabalikid man ang duha, no? Si former Mayor Jed kag Kong Jamjam kag dumay ginatamyaw sila sa peace be with you. Tiki nakita ni Mayor Jerry nga daw naglikdawanay lang gid sila panulukan. Daw amo toy, ay madayo. Nagtulok si Mayor Jerry at itay may ginatamyaw man to sa peace be with you ang duha sa piyak ko. Nagliso na lang yun si Mayor Jerry kaya nagatakilid pa man ang duha. Amo man ang chimpo kag natapos tong peace be with you ang duha sa likod, nagtulok sila kay Mayor Jerry. Sabag ni Kong Jam, kita niyo man to, nagtulok man ko. Bisang 3 seconds, mambutsam ko na naghatag sa isang peace be with you pag hidait. So, amo na nagpadulong, dito siya ako, no, kay dako man ang bulig man sa Archdiocese of Haro man sa ila. Ang time nga una siya nga nagpungko bilang alone district representative man sa siyudad sa Iloilo. Ang bilog niya ako na ng pamilya, ngayo gid sang katahuran before ini siya nagpungko man bilang congresswoman. So, amo na ang pahayag din niya, bala matian naton Babotcham, dito man sa during that time man no, sa misa, sang solemn canonical installation ni Archbishop Medifil Billones. Kay Archbishop, I hope that he'll be given health, especially sa pagserbisyo din sa bugos ng asbago nato ng Archbishop. I also pray at kagaan man sa strength and the wisdom. Kagdalipay gid ako sa iya nga last nga message, I offer you my heart. He cried. So nakita gid naton that Iloilo City, province, and the entire Western Visayas, makita naton kung mabatsagan subong ang gubi palangga sa aton kami diri maga-suporta man sa simbahan. Kita nga nagsugod pagserbisyo diri as first Lone District Congresswoman of the Lone District of Iloilo City, ang bugos nga pamilya. Nagadangop kita sa Archdiocese. At that time, siyang aton nga Archbishop. So, we seek for his guidance, prayers, sa adlaw nga pagserbisyo natin. Si Bishop Dodong, sa SK Pakita, nag-serbisyo na siya, kag sang sa Cebu, sa nagabisita kita dito sa Basilica de Cebu, sa siya na siya ang nag-miss. Gapis ni Widjo, nakita naman siguro nga nagtulok kid ako sang madugay. Normal naman siguro kay kadamok man sang ginaano naton, ginapis ni Widjohan naton. Pero nakita naman dugay ako nagbalik yun. Kay kadlaw ko pa gani ng kikik. Sige lang. Live voting ka niyo? Wala. Alam mo, sa public service ko nung kinanlan, hindi ko onions. So I've learned how to accept things according to its perspective. So, amo gina sa politika. Isang si Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Nagtulok sa kuno Bumbupaw. Pero nakita taman nga nagtulok man si Mayor Jerry. Galing kay way lang niya nagsugat anay ang ila sini nga mga panulukan. So wala lang ako na nagtabayla panulok ang Bombocham. Kay kung nagsugat anay to tilaban-laban peace be with you nani nagbayluhanay nani sila sa mga peace be with you ni Bombo Pauline. So amo na kay at least nangin successful man to ang installation ni Archbishop Medifil Billones, kag nagtambong man to nagkalain-lain man nga mga government officials, halin man diri sa syudad, probinsya sa Iloilo, ug mga nasakupan sa Archdiocese of Haro, Bombocham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pilora para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Pilora. May isa pa gid ko nga notisyaran. Bombo Omelio ko balang picture nga ara sa tunga si Archbishop Medifil Billones adtong mga official na bala medyo i-zoom in lang kay may anong tawag i-annotate ihambal. All right, no, ara dira halina na isawa na dira ang gatupaday diri lang ko kutob sa kay former Mayor Jed. Si former Mayor Jed ang tupad niya si former City Councilor Love Baron na nagapadagan karon na Vice Mayor. Ang tupad
ni former Councilor Love, si Congresswoman Jan Barunda. Oh? Tapos si Archbishop Medifil Billones, sabi. No? Tapos sa kilid naman ni Archbishop Medifil Billones, sa piyak nga side, ara si Mayor Jerry Treñas. Tupad ni Mayor si Gov Toto. Ang tupad ni Gov Toto, ang iya sini nga kandidato sa pagka-vice governor, si Mayor Lian Dibuque. Ang tupad ni Mayor Lian Dibuque, kandidato man sa pagka-vice gobernador. Si Congressman Buboy Tupas. Ti tupaday gani si Kong Buboy kag si Mayor Lian. Kag tapos do hindi zoom out liwat mo melyog ko. Do hindi balance. Kay ti pulo sila. Dapat lima-lima ni lima man tong sa side abi day day Mayor Treñas kag Gumtuto, Mayor Lian kag Kong Buboy tani ang naka-black nga bayi masaylo to sila. Pero mas nami tani kon ang mga leader sang syudad sa Iloilo isa lang ka side na tapos sa isa ka side to iyaman ka province. Ti si Kong Buboy gani kag si Mayor Lian to paday si Mayor Jerry kag si Kong Jamjam hindi ka tupaday. Oh. Mas dami tani lang taon kung tupaday si Mayor Mayor Jerry kag si si Kong Jamjam. Oh, sa aton sini makabum. Why nagila? Why na nagayo nga ma-picture paliwat tao nga si ang ara sa Laragway abi apat lang. Tatlo lang. No? Si Mayor Jerry kag si Congresswoman Jam tapos si Archbishop Billones. Anyway, observation na niya kon. Ari pa isa ko obserbasyon no. Sa probinsya sa Iloilo, ang kampanya na ito do all good vibes sa Bumbumel no. Ngaman sa aton sini makabumbo. Dito nagadugsiganay kay do nagakantsawanay lang ya si Congressman Jojo Ang sang Uswag Ilonggo party list, no? Ang bayo ni Kong Jojo, simple man lang puti, tapos sa dughan niya may numero 156. No? Amom lang na, tapos hambali ni Kong Jojo, sige, why pa sigob? Why pa sigob? Ya kon kung ara sigob de. Ya kigan niya naman ko na kay kalawig sa ngakon nga speech. No? Tapos pag-abot ni Gob, hambal ni Gob, sila niya karon lang na mga intermission number. No? Karon lang na yung intermission number, may intermission number mga kami karon ni Kong Jojo, makanta, pero siya lang. Oh. Do muna tapos ano to man makanta na sila tani ko mas speech si Kong Jojo nga hindi paghatag ni Gumtuto ya ang ang microphone kay malawig naman kuno. Speech si Kong Jojo. Ari malaw, ari good vibes lang ya, good vibes lang. Credit lang sa do FB Reels ni Mayor Lian. Ari malaw from the top Bumbumel. Hindi ko pagatan siya mic mo. Magabihan pa karon na hatag. Sigop wala pa. Umayaman ni away sigop kay ari sigop stricto siya. Ayaw niya po magsalita ng matagal. May intermission na rin, tama ka duro. Why, anay dance number? Saling ni Congressman Jojo, makanta kami na duwa. Pwede, pero ikaw lang. Hindi ko pagatan siya mic. Magabihan pa karoon na hatag. Tapos sunta na yung pangampanya at sila makanta. Galahog-lahog lang ko yung may intermission number. Lahog-lahog lang itong akon niya. There you have it sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang pagkulitanay ni Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang kag ni Governor Toto Defensor. Hamba gani ni Mayor Lian, malahog lang sa kantahanay pero hindi malahog ang serbisyo. Puerte, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, mga amo-amo man kung tani ni mga ginapangita tanga sahi isang kampanya na diri sa syudad mo inang good vibes lang kag makapayuhom-yuhom la sa aton sini nga mga kabumbo
No, dumduman ko man to sa nagligan to do sa klase do recognition day to nga si Mayor Lian niya game na game sa pagsaot mo pero ti si Gob to ginapasaot nila daw hindi kid magbuya si Gob makanta lang siya kuno. O galing kay ti kung sa kanta na iti ang iya pambato si Congressman Jojo ang lang Oh, di ba kamamo kung tani dito kasadya no? Galing may mga hindi mo man malikawan pisa may mga short circuit nga kapatay ang suga no so support. Sige anyway sa tunsin mga kabomboy ban nga mga balita kag impormasyon ninyo na lang bantayan sa Iban Silmanusan Public Affairs Program sa Bombo Radio kag update lang kita sa tunsin nga Facebook page dira ang ang Bombo Radio Iloilo 837 kHz bla sa aton sini nga mga kabombo kay ang iban sini nga mga balita ni nato maplastar ara dira makita ninyo sa aton sini nga Facebook account. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine ini naman si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 30 to April 5, 2025. Ang Abril 4 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will bless the home in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Abril 4, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. It's another great weekend featuring your favorite rock and pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show kaupo ng Rock Station Band sa concert at the Plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Abril 5, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 6, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 ang aga o kung 1 ka oras bago ang pagsugod sang Santos nga Misa, gina-welcome ang tanan nga luyag mag-avail sang Sacrament of Reconciliation or Confession. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Masami bala nga nagabiri ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts ng family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kung paghugas sang kinanan o kung paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat,
kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalang luya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur
Gurama, founders ng Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo, ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Tuesday, ikaduha nga adlaw para sa bulan sang Abril. Next month, it's election day. Pila ka adlaw bago kita nga mag-elect. 40 days bago kita nga mag-elect sang aton nga mga nahamutan nga mga leaders, mga kabombo para sa local kag national elections. Gani isip-isip kay kita sang maayo. Well, it's a very significant day para sa mga faithfuls, mga Ilonggos nga na-install na as new Archbishop of Haro, si Archbishop Midifil Dodong Bilyones. And so everyone is so happy kag especially ang mga devoted Catholics. So we're very happy also para sa kay Archbishop Midifil Dodong Bilyones. Diri sa sininga hapon sa aton nga pagulupdanay diri sa kahapon lamang program, we're in for another entertaining afternoon. Hindi lang entertaining kundi napunaan man sang mga inspirasyon kag madamo pa nga mga pagtulunan ang mga nagahulat nga mga istorya gin palabot diri sa kahapon lamang program kay ginapasalamatan ta ang aton nga mga letter senders. Thank you so much. Wherever you are, thank you gid. Salamat sa pag-connect diri sa kahapon lamang program. And I'd be very glad nga makareceive sang inyong mga istorya. So padigid nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat ang inyong mga kasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome everyone sa mga bago lang na nag-join sa aton. Salamat gid for being there. Here's Romuel Hambre for the song Never Change. Good afternoon. I'm a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, it left me behind. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same for you. Oh yeah.
never change. It is now 2:23 in the afternoon. This is Tita Regine sa Martes. Wait lang. So Wednesday na. So Wednesday nga edition sang kahapon lamang program. It's April 2, 2025 and may update sa aton si Aris 8 regarding sa iya nga pag-eskwela sa college nga bit niya ang iya nga toddler nga anak nga si ER. Here's the story. Dear Tita Regine. Tita, mayong hapon sa imo kung sa matag palamati ang kahapon lamang program. Ang i-share ko naman sa imo ang amon mabuot nga teacher. Pero subong, hindi namon siya teacher, kay gin-assign naman siya sa ibang nga school. Tita, si Ma'am L, mabuot ni siya, kag ka-vibes kid namon tana, tita. Bisan tama kami kagahod magklase tana, kag maglinabay-labay nga istorya, way ni siya gapangakig, mangsaway ni siya if ang topic galayo na sa gindiscuss na. Tita, maghahod kami if maghatag na siya explanation kag mamangkot na siya nga nagamusini ang natabo. Tita, mag-exam kami kana. Kadya, bisan harap-harapan nga gapang ilog yan mga classmates namon, masaway lang na siya, tita, pero pagkadugay-dugay naman na siya kapanunlog. Tita, si Ma'am L, siguro mga dyan sa 25 to 28 years old, kagwaay man gid naglayo ang iya edad kanamon. Tita, si Ma'am L, halin first sem, siya giniamon teacher sa isa ka subject. Kapag ka second sem, tana man gihapon teacher namon, pero iba naman ang subject, tita. Kay isa ko lang ginlisensya si ER, kay ma'am, pagkasunod way na, pero way gid ni siya gahambal nga ginadala mo gid ni permi or ano pa nga pamangko, tita. Tita, mga lasi kami kanakadya, gapakadlaw gid siya tungod di balaan niya kung ano ka-stress ng amon nga course, ka-stressful, kag-subject, antes ang iya nga klase. Tita, last day na lang gali, nga teach niya sa amon, why gid siya nanugid 1 week before para ka-prepare kami. Tita, paghambal na kanamon, nga last day na lang nga tudlo niya sa amon, naghibi si press namon. Kag si press namon, ma'am, kag syempre kami man, tita, tungod way kibiti subject teacher nga pareho gid ka nakabuot. Samtang gapaalam na kanamon si ma'am, gahibi siya tungod siguro sa tanan nga gintudloan kami lang nga mga students na nga bisan magahod lang hindi gid madula ang pagpanunlog, tita. Pagka next day, ginhatagan siya sang iba namon nga classmates sang thank you gift. Kung tani, may souvenir pa siya nga baso nga may picture namon, pero ay siya abi naghambal dayon, ti kundi baso lang, kag picture namon. Tita, mabuot man ang nagbulos sa iya, pero lalaki na, tita. Pero ginapangita maghihapon namon ang presence ni ma'am. Ang the way nga magpakadlaw tana, kag madamo pa, tita. So, hasta na lang danay dya ang akong nga sulat, antes gali ako malipat, tita, okay man kay sir, nga dalon ko si ER sa iya klase. Madamo gid nga salamat. Ang matinahuron, Aris 8. Grabe mo bata, no? Si ER, toddler pa lang, sa college nag-eskwela. Joke lang. Basi, 5 years old pa lang na, mag-graduate naman na, upod sa imo. Karami lang, no? Because you have teachers nga naintindihan ang imong plight, and so that's why nga they are very flexible when it comes sa imong pag-ayo, kung pwede mo nga madala ang imong nga anak, kahit hindi ka man mapunggan sa imong pag-eskwela, syempre siguro, no, it's their way of showing nga gina-appreciate nila ang imong effort and they want to support you. That's why nga bisan hindi dapat, but gina-allow nila para lang makapadayon ka sa imong pag-eskwela. So tuon mayad, ha? Duwa ka mo ni ER. Para sigurado gid ang pag-graduate. Right to us more stories. Salamat gid sa imo, Aris 8.
It is now 29 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang kahapon lamang program. Kaupod si Tita Regine. Pagkatapos lang sa pinakamang importante ng mga pahibalo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay. Pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges ka
kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya. Back diri sa kahapon lamang program, ari ang sulat, liyag i-share diri sa ato ni Lola Purang. Dear Inday Regine. Good afternoon. Ari naman ako sa pagsugpon ko sa akong sulat nga nagligad nga pagpalubong namon sa kay tatay. Siyam kagabi ang bilasyon sa balay. Masadya ang ilang paghampang o kung pagtong-its, pero ako, wala gid ako nasadyahi. Pagkatapos, nagpaligo kami tanan sa ikasyam. Tama kasubo ang amon puluyan, kay wala na si tatay, nga amon niya pinalangga. Maluya kami adlaw-adlaw. Naligad ang mga inadlaw. Inday kami ni nanay ang nag-oobra sa talamnan para makakaon mga utod ko. Kay duha lang kami ni nanay ang nagapamugon. Kay si Manong may asawa na siya. Anay isang ulihi, ining siti nga ini, ginaprit ka niya ako nga batunon ko na siya. Sisiling ko, hindi pa ako. Pero si nanay, gusto giniya nga batunon ko na lang. Ginbaton ko siya, kaginhiwat sa madali ang amon nga kasal. May 30, 1956 ang amon kasal. Kag pagka June 30, 1957, nagbata ako babae. Inday Regine, maikit ako magbata. 2 ka tuig ang lantad, kag magbata naman ang antad. Sa 12 ka tuig nga amon pagpuyo, anong na ang amon mga kabataan. Inday, nagabusong naman ako sa ikapito, kag mag-abot ang malain sa akong kabuhi. Nagapananong gid kami sina nga adlaw, o nagapatanong gid kami sina nga adlaw. Tapos pamahaw sang amon tawo, mga syen ang nagaobra sa uma sang akon ugangan. Kami sina ang nagaobra, may nagatanom, may nagagabot, may nagaarado, may nagakaros. Di ako sina ang nagadigamo sang pagkaon sa mga tawo.
Tama ako inday kasako. Tisining ko sa mga bata kung nga dalag ko. Lakat ka mo, didto ka mo sa pihak nga balay. Dalan ninyo ang manghud nyo, kaghampangon. Kay man kung diri lang, hindi ako makaobra maayo. Ta, lakat na kamo. Kay didto lang anay kamo hampang, kay manawag lang ako sa inyo. So inday dayon ko sinad ang monggo ko nga linaga, kag ako nga ginsungol sang narog, kag maglakat sa tiyangge, kag magbakal sang sardinas, nga isubak sa monggo ko nga ginlaga. Mga isa ka oras siguro inday, nagapauli ako sa balay, nabatian ko nga nagahibi ang nagalibang sa iya manghod, nagasinggit siya nga nay, wala na si inday. Nay, dali ikaw, wala na si inday. Siling ko din siya. Siling niya, ambot nay. So dayon ko dalagan sa bubon, nga ara man lang sa ubos ang amon nga balay. Primero, gintanaw ko sa amon ilimnan, wala dito. Dalaga naman ako sa parigusan. Abaw, Inday Regine, malubog ang tubig. Ara gid ang bata ko sa idalom. Pero Inday, wala nagahulag ang tubig. Inday Regine, gin-suicide ko ang akong kabuhi, kag magpanaog ako sa bubon. Tagaliog ko ang tubig. Nagsalta ang bata ko, ginduhol ko sa pangpang, kag magsaka. Daw halos ako nga makasaka sa bubon, kay di ka gani makaliso, kag makasaka. Kapin pa, mabugat na ang akong tiyan. Ay, no, ay gabusong ikaw. So pagsaka ko, dayon ko singgit sa mga tawo, kag magpanawag sa akon bana. Dugay-dugay, damo na ang mga tawo nga nagabulig sa amon, sa akon bata, pero inday, patay na siya. Gindala namon sa balay, ako nagahibi kag nagasinggit hasta magabi. Hibi lang ako nga hibi kag wala ako pagkaon. Wala man ako sang tingog kag wala pagtulog. Tama kasakit inday. Tama kasakit batyagon. Sobra gid. Ginpahigda sa katre ang bata ko kag ginpulawan isa ka gabi. Kag pagkaaga ginlubong namon. Nagpauli kami nga nagaluha ang mata. Wala ako tingog. Kay paos na. Inday, dumabuang ako. Adlaw-adlaw, nagalakat ako sa mga talamnan kag sagipong ko sa initan kag nagahilibion. Kag halos makakaon. Inday, sa amo ini nga sitwasyon namon sa balay, hindi ako mapahamtang permi. Daw hindi ako makapungko. Nagapanaw ako adlaw-adlaw sa mga kawayanan. Agud hindi sila makakita sa akon. Dito ako sa gihibi. Pagkahapon, pauli ako sa balay, kag magkaon. Daw maanuman ang bana ko sa akon. Pagkadangat sang ikasyam ka bulan, nagbata ako. Tama kabudlay ang akon pagbata. Duha ka adlaw, kag duha ka gabi ang akon pasakit. Anay sang may 5 na kaadlaw inday ang bata, ginkumbulsyon ini. Nagalubag ang iyang liog, kag nagamudlo ang iya mata, kag nagaigong lang kun maghibi. Inday, gindala ko sa hospital, nga isa lang ako. Wala ako sang animo. Lipong gid ako nga wala tinulugan. Nagadugo pa ako. Halos pa lang, tumahigda na lang ako. Nagtiner ako 2 ka adlaw sa hospital, kag ang bata wala man makatulog, kag ako amuman. Siling sang doktor sa akon inday, Mrs., mayo pa, pabunyagan ta na lang ini ang bata mo. Huudok, sabat ko. Ginbunyagan ang bata ko, gintawag ang pari, kag ang madre ang maninay. Kay man, nga naluoy sila sa akon. Sa St. Clements, nga hospital ang amo na sudlan. So pagkatapos bunyag, siling sang doktor sa akon, Mrs., dalaan na lang ang bata mo pauli. Wala na ina kaayuhan. Ti pamangkot ko nga, Dokhaw, anong balatian sa bata ko? Sadto ang iyang sakit, meningitis. Gani wala ina sang kaayuhan. Pag-abot sang bana ko, nga nag-abat sa akon, siling ko, malakat kita, kay makadto kita sa Leganes. Ipatanaw ta sa manugbulong ang aton bata. Dayon sang bana ko, kuhaon ang bata sa akon, kay inday, do hindi ako makalakat sang tadlong, kay masakit ang bilog ko nga kalawasan.
Pag-abot namon sa Leganes, dayon kukuhaon ng bata sa akon bana kag maglinya sa mga nanay nga nagadalaman sang ilang mga bata sa pagpabulong. Pagkakita sa akon sa manugbulong, siling niya, "Buksi Abi ang bata mo?" So ako gid ang ginuna, kay man nakita niya ako nga tama kalapsi, kay wala tinulugan, kagutom, kag puyat gid. Dayon niya sulat sa mga kahoy-kahoy nga amo ang kinahanglan sa bata. Pauli ka mo, kag pangitaon ninyo ini sa madali. Wala siya magkuha sang akon pasanag. Susiling niya sa akon, "Ano bala misis ang kabangdanan nga amo ini ang balatian sang bata mo?" Sugid-sugid ko sa iya nga sang pagkahulog sang iya magulang sa bubon, kay nagabusong ako sang 5 ka bulan. Sang sabat niya, "Tah, pauli na kamo." Matapos gani ang siyam ka adlaw nga pagbanyos, kag ihampol sa iya agtang, balik kamo diri sa akon. Kay pasundan ko ina ang iya nga bulong. Inday, nagalubag, kag hindi magantad ang iya mga tiil, kag ang iya pusod, daw bunga sang star apple, nga primera kadako. Tihibi lang permi? Nakaedad sa isa ka tuig ang bata, tama gid ang akon pag-antos. Hindi ako makapungko, saot-saot lang, samtang nga nagamata ang bata. Matulog siya, mga 1 ka minuto, mata naman, kag hibi lang permi. Inday Regine, 1 ka tuig ang iya edad. Nagbusong naman ako sang 8 ko nga bata. Abaw, daw masurrender na gid ako. Kay tianhon mo, kay pagbuot sa mahal nga Diyos nga wala kita sang mahimo. Inday amat-amat, dako ang akon tiyan, kag kabugat na magsaot-saot. Kay gusto niya isaot-saot ko lang. Ang akon puso-pusuan dumubusdik, kag ang akon butkon may kibol na, sang higda lang nga nagakaya sa akon butkon ang bata. Inday sang 9 na kabulan, manugbata na ako, siling ko sa Ginoo, "Lord, hindi na pagdugangi ang pag-antos ko. Kuhaan na lang ini ang bata ko. Total Lord, nagapinitensya man lang siya." Naluoy ako magtulog, oras-oras nga tanan, nga nagalubag ang lawas. Hindi man siya makatiti sa akon, ginakagat niya. Ti ginakutsara ko lang kag pailigon sa iya baba. Inday, nagbata ako, babae naman, binudlayan ako, kay dako ang bata ko. Paltera lang ang nagbulig sa akon. Inday, tama naman kabudlay, kay duha na ang akon alatipanon, pero ginapakaisog ko lang ang akon una-una. Kung gabi sina, nagapatunga ako sa ila, kag diri lang ako nagaatubang sa lubag ko nga bata. Manan mo Inday, ginapaulon ko sa akon butkon, kay ginakupan ini siya, agud makatulog sang malawi gawa. Ang bago bunag, bana ko ang nagaatipan kun gabi. Kun adlaw, nagaobra man siya sa uma. Kun adlaw gani, solo ko gid lang kay man, mga bagulang nila, naga-eskwela sila tanan. Umabot Inday Regine ang oras na naging kuha na ni Lord si Lubag. 3 ka tuig ang edad, kag tama gid ang akon pag-antos. Anay sang ulihi, amat-amat man ako nga naumpawan sang akon kabudlay, kag nakatulog gawas sang maayo. Ginlubong namon nga tupad sila sang iya magulang nga nalumos. Masubo kaayo, adlaw gabi ara sila sa akon panumduman. Wala pa gani Inday matuigi, napatay naman si nanay sa amon balay. Kay man, nagasakit ang iya ulo. Ginapainuman siya sang bulong, pero sigigid ang sakit sang iya ulo. Kag daw sa ginahadlukan, nga nagamudlo ang mata, kag pukol kung maghambal. Gindala namon sa hospital, kag 2 ka gabi ang iya tiner sa hospital, kag magsiling ang doktor, nga papaulio namon si nanay. Kaya ang iya balatian, rabies, kag acute na. Ara na sa iya utok. Ginkagat gali si nanay sang ido, mga 7 na kabulan ang nag-agi. Wala siya magpanugid sa amon. Sa iban lang kami kahibalo. Nahadlok siya magpa-injection. Gindala namon si nanay pauli sa balay. Pagkagabi sina, Inday Regine, nagaatake gid ang rabies sa iya. Ginpaypay niya ako nga magkadto sa iya, pero Inday, wala gid ako magkadto sa iya. Kay ginahawidan ako sa akon bana. Dugay-dugay, ginkuha gid ni Lord si nanay. Tama kasakit nga batyagon Inday Regine, nga 3 na ang napatay sa amon pamilya.
do hindi ako inday makapati sang akon maabutan sa akon kabuhi. Ginlubong namon si nanay, kag tama gid ang amon kasubo. Madasig ang lakat sang panahon, kag sige pagid ang akon pamata sa ika-8, ika-9, ika-10, kag ika-11 ang akon tanan inday nga nabata kag tapos na. Inday, kung may kulang ang sulat ko, duga ang ilang, kung may sobra buhin nilang, hasta na lang di anay, salamat gid ang matinahuron, tago lang ako kay Lola Purang. Inday Regine, 86 na ang edad ko. Inday, siyam ang bata ko nga buhi, duha ang patay. Ang apo ko, 44, apo sa tuhod, 33. So sa liwat, salamat gid sa Diyos sa malawig ko nga kabuhi, si alias Lola Purang. Lola Purang, hindi mahapos no ang mga iniloy. Much more. Amo ina nga mga kasakitan ang imo nga naagyan samtang ikaw ang nagapamata kag nagaalaga sa imo nga mga anak. But by the grace of God, wala lang na ba siya no, initanan na lang puwasan mo ang mga kabudlay, ang mga halos wala tulong. Imagine, naga-take care ikaw sa imo bata, nga tibalantayan, gigi nagalubag ang lawas, but at the same time, pregnant ikaw. Ito kabudlay, no? Kung isipon mo lang. Pero sa grasya sang Ginoo at tutanan, imo na lang puwasan. And now, you're very much around and you are being much loved sa imo nga siyam ka mga kabataan. May 44 ikaw ka mga apo, kag 33 gid ka mga apo sa tuhod. Life goes on, di ba? And we continue to have hope sa aton nga pagpangabuhi for us to survive. Salamat gid sa imong gina-share diri sa aton, Lola Purang. It is now 15 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong
pagdulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kon pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sa... Sigid sa aton yung next story from Lola Amparing, kung hasta din lang, ang malabutan na aton. Dear Tita Regine, maayong hapon sa inyo tanan, sa mga mahuyugon magpamati, sa mga kasaysayan, nga kaangay ko, sa mga mapisan nga mga letter senders, and of course, ilabinigid sa imo tita, kag sa imo man nga family. Napisa na naman ako nga magsulat, kay ti wala ako di upod sa balay. Ginlantaw ko ang akon nga watch, mga 1 o'clock pa lang. Tisiling ko, maayo pa nga magsulat ako. Kay ako na dumduman ang isa ko ka-admirer sang una nga panahon. Sang 6 years nga pag-teach ko sa Sara. That was way back, 1951 to 1957. Tita siguro kung talagang swerte ko, kag siguro ang naluyag sa akon, poderoso o playboy, nakuha niya ako, either by force or bisan sa ano lang nga pamaagi. Tita, sa boarding house ko sadto, ara gid siya sa atubangan sang akon kwarto. Duha lang kami nagaboard sang isa man kadalaga nga teacher. Kada Friday afternoon, nagapauli ini siya sa banwa, kag nagaisahano na lang ako. Kaupod ang mama kag ang nagapangaluyag nga ini sa akon. Tita, siguro kung playboy lang ang nagapangaluyag sa akon, kahapos lang nga makuha ako. Isa lang ang bedroom, wala pa sang door, open lang. Si mama niya kag siya ang nagapangluyag sa akon sa kusina nagatulog. Tiyabi mo tita, permi ako naga-pray kay Lord nga updan niya ako sa pagtulog. Hindi ako luguson o hulidan kag halukan. Tita, bisan dako ang luyag sa akon sa sininga lalaki, pero bisan isa kahalok, wala gid siya kahimo. Kay dako gid ang pagtaha niya sa akon. Kag mahulat man sa akon panugaan sa iya, nga mapakasal kami pag closing sang klase. Siling ko, ti siguro mga 4 or 5 months na lang ang paghulat mo. Siling ko sa iya nga, puro civil marriage ang mga utod ko. Gani gusto ko iya, kung makahulat ka, church wedding. Kag ing grande ang gusto ko. Tita, dako ang pagsalig niya sa akon. Gani hindi siya luyag nga may malain nga matabo sa amon nga duha. Tita, kung gusto niya sadto nga mga tiyempo, makuha niya ako, by hook or by crook. Dako gid ang iya nga pagsalig sa akon sadto. Tita, gwapo man siya, kag manami ang height kag panglawason. Sang una ko no, tama katunto ini, palainom, spoiled sa family, gulpi lang nagmabuot sang umpisa nga nagpangaluyag sa akon. Tita Regine, wala gid ako kahibalo nga nagtupad
sa akon nga magsugilanon. Ginalbugno lang niya ako nga wala man nagapalapit sa akon. Bisan stolen kiss, wala gid. Disappointed ka, Lola? Anyway, dako gid ang pagmamahal kuno niya sa akon. Kag sobra-sobra ang pagsalig, nga ipakasal ko siya pagkatapos sang klase sadto. Tita pa lang gaman ako sang iya mama. Kag isa ka bes, ang utod niya nga pastor, nagbisita sa ila para makita lang ako. Sabi mo tita, kung magpaligo ako sa tuburan, sa higad sang sapa, sadto, nagaupod man siya, kag siling niya, basi kuno may lalaki nga magpalapit. Ginahulat lang niya ako sa pangpang sang sapa, kag dayon man pauli. Kung kaisa, nagakadto siya sa room ko para magbuli sa mga pupils ko, magsara sa mga bintana. Wala mo tita, ang mga pupils ko sadto, mga magagmay, 7, 8, 9 years old pa lang. So dako man ako nga pagpasalamat sa mahal nga Dios. Nga bisan isahanon lang ako sa kwarto kung magtulog kong gabi, wala gid siya nagapalapit sa akon. Bisan nga dako ang luyag niya sa akon. Wala mo tita, ang upod ko sadto nga teacher, pero mi nagapauli sa Banwa kon Friday afternoon. Wala ako yan nagapauli, kay malayo man, siguro mga 4 or 5 kilometers, kag wala sang salakyan. Tita, kung tani kung nahadlok ako, kung tani maupod man ako pauli, kaya isahanon lang ako, kag basi hulidan, uluguson ako. Tita, do, wala man sa isip ko sadto. Wala man ako mahadlok. Ang mahal nga Diyos lang ang ara sa isip ko. Kung decided o naisip niya nga kuhaon ako, mahimo niya. Kay ti isahanon lang gani ako kung magtulog sa kwarto. Nga wala man sang door, open man. Kung abiluguson o hulukan ako, bisan ano kasinggit ko sang tabang, hindi man mabatian sa mga neighbors, kag maantad man ang ila pamalay. Siguro tita, dako man ang paghinulso niya, nga waay niya ako ginkuha sadto. Gani tita, ang pagsisisi, no, palaging nasa hulihan. It's really God's will, nga hindi kami magdayunay. Tita, pagkahibalo niya, ginkidnap ako, ginpakasaldayon, kag gindala sa Manila, nag-apas siya, kag sagapon ako. Tita Regine, siguro kung talagang swerte mo, guro nagdayunay kami, kay tama kadako ang chances nga makuha niya ako sadto. Ugaling tungod nga dako ang pagsalig sa akon, kay sobra-sobra ang luyag, nagsalig gid sa akon. Kag wala gid matandog ang akon pagkadalaga. Siguro mga 20 years old siya, kag ako sadto mga 22 to 23 years old. Abi mo tita, sa mahibaloan niya nga nagpa-Manila ako, nag-abat dayon kasi linya ko no, by hook or by crook, bisan may bana na ako, kuhaon niya ako by force, panginmat siya niya ako kuno. Naginulso siya kuno, kay sobra-sobra ang pagpati niya sa akon, nga kuno sincere ang akon promises sa iya sadto. Tita, ang second cousin nga co-teacher ko man ang nagsulat sa akon sa Manila, nga hindi ako kuno maglagaw-lagaw, kay basi kuno makita ako sa sining tawo. Furthermore, kay may poder man sila sa Banwa, sa gapon gid ako. Kag kung makita lang ako, kuhaon gid kuno ako, bisan ano ang matabo. Sila niya pa kuno, patay o kung patay, kuhaon gid ako kung makita niya ako. Tita, sa nabalaan ko, for 1 year nga stay ko sa Manila, why gid ako kalagaw o pamasyara, kundi nga lugar sa Manila. Tungod sa sobra akong kahadlok, nga basi makita ako. Tita Regine, dumalawig na akong sulat, so I have to close now. Kung sa bagay, tita, gwapo man, kag medyo powerful man ang iya nga family. Love, kisses, and prayers, and may God bless us all lovingly. Lola Ampari. Lola Ampari, ka-work pa gid ang imong mind, no, Lola? Very sharp pa in recalling everything sa itong unang panahon. Salamat gid for not stopping sa pagpadala sa mga kasaysayan mo diri sa KLP. Mga kabombo, kamuman dira, I hope pisanan nyo man. Yung magpadala sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program, palihog lang, i-email nyo ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang inyo na mga paborito nga dramas every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Maraming salamat sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.